Oras sa Bomboracho, Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bomboracho, Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country ang Bomboracho, Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Pebrero 28, 2023. Sa gihapon, ini mo lang ganimo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Police Colonel Joristi Coronica, ginkalipay ang pahig ni Mayor Jerry Treñas tuhoy sa mga performance sa Iloilo City Police Office. Mas pakamayuhon pagid ang serbisyo sa mga pumuluyo. Sa dugang pa nga mga balita, ginapay pinakadako nga Interagency Task Force against illegal, unreported and unregulated fishing gintukod sa Carles, Iloilo. Mayor Jerry Treñas ginakondinar ang pagparakit sa bypass operations samtang provincial Information and Communication Affairs Office Head Mr. Nerio Lujan, wala ginbaton ang sulat nagikan sa city government nga maghatag sang 8 ka oras nga lecture. Lakip na ang field demonstration sa pag-manage sa dalagan sa trapiko. Madumduman nga ginakabig sa city government nga si Mr. Nerio Lujan ang isa sa mga strongest critic sa Public Safety Transportation Management Office. Kasunod sa pila ka mga post sa social media nga daw ginkabig ni Mayor Jerry Treñas sa ginhimo pansing bag sang provincial capital employee sa empleyado iya sang city government. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica nagpanawagan sa mga congressmen kag senador nga maghimo sang panindugan nga maprotektahan ang producer kag ang mga konsumidor. Ini may kantanan sa latest importation sang kalamay nga mismo gani si Senator Risa Ontiveros ang nagkabig siniya nga large-scale estafa. Sa aton sini nga mga kabumbo kay wayman iya sang opisyal, makabig nga opisyal, technically opisyal nga mando, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero sa gihapon ginduso ang pag-import sang 40,000 40,000 metric tons sang kalamay. Apisar sa aton sini nga mga kabombo nga natapos na ang milling season kag ang supply iya sang kalamay diri sa pungsod Pilipinas ang wala man iya nagahimo mugto. Sa iban pa nga mga talupang doon karon kag mga mainit nga balita, isa sa napatay sa Ibawan, Mandurriao, madugay na nga wala nagatiner sa iya sa barangay Tikod Lapas, suno pa sa kapitan. Kaupod nga ginmawian sa nga kabuhi na tumod na taga din Samparados Haro si Kenneth Limbako, sandig sa punong barangay Alvarado. Mabuot man kuno ining nasambit iyang biktima. Ang pamilya sa karon daw sa hindi pa makapati sang gindangatan sang ila siniyang himata. Madumduman sa aton sini mga kabombo nga kagapon sang gabi or kagabi ginapangulutang ining duha ka mga biktima sang riding in tandem sa may hibaw-an na pavia sang pagpangusisa karon sang aton siniya mga otoridad dito na tukiban nga mayara karon sang ginapatihan illegal nga droga, mga drug paraphernalia kag 1,200,000 nga kwarta. Ongoing pa ang investigation sa pamilya PNP na tuhoy sa nasambit sini karon nga another victim sa riding in tandem. Riding in tandem ano man nagpabatsyag, nagbalik. Ti-expect taron naton bala nga may mga masunod pa sila diri banwa nga kasubong sini nga hitabo diri sa syudad sa Iloilo. Tutukan nato nini madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto. Detalye sini pagkatapos ang Bombo Network News.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Para sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po mga kabombo ay araw ng Martes sa 28 ng Pebrero, huling araw na po para sa buwan ng Pebrero. Sa ulo ng ating mga balita, oil tanker na may kargang 800,000 na litro ng industrial fuel ay lumubog ho dyan sa Tablas Island sa may area ng Romblon. Ang Australia at Japan posibleng isama sa pag-asagawa ng maritime patrol sa West Philippine Sea kasama ang Amerika at Pilipinas. Nasa 10,000 piso kada araw na bayad para doon sa mga delegado ng Constitutional Convention, pinuna ng ilang mambabatas. At sa ating international news, Presidente ng Turkey humingi ng tawad sa mamay nito dahil sa delay sa pagre-rescue sa mga biktima ng malakas na lindol doon. Sa ating balitang palakasan sa NBA, National Basketball Association, itong Charlotte Hornets pinabagsak ang katunggaling Detroit Pistons. Ang Pistons naman ay italang kanilang ika-47 na pagkatalo ngayong season. At ngayon sa ating mga detalye. Isang oil tanker mga kabombo ang patuloy na sinusubaybayan ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Ito ho kasi ay may kargang 800,000 na litro ng industrial fuel oil ang lumubog malapit ho dyan sa Tablas Island sa lalawigan po ito ng Romblon. Sa ulat na nilabas ng Philippine Coast Guard, pasado alas 2 ng madaling araw ho, nangyari ang naturang paglubog ng MT Princess Empress nang dahil sa malakas daw na hampas ng mga alon. Ayon pa sa manager ng Batangas Port na si Dr. Joselito Sinucruz, maswerteng nailigtas naman ang 20 tripulanteng lula nito kasama na ang kapitan ng nasabing sasakyang pandagat. At agad namang binigyan ng tulong at nagpadala ng mga karagdagang ayuda para masakluluhan ang mga biktima ng naturang pangyayari. Agad din itong naiulat sa Philippine Coast Guard at kasalukuyan na rin na inaalam ang iba pang detalye ukol ho dun sa naturang pangyayari at binabantayan ng mga otoridad ang posibleng oil spill mula ho sa naturang lumubog na sasakyang pandagat. Samantala, all set na ang pagpupulong kaugnay sa posibleng pagsama ng Australia at Japan para sa planong joint maritime patrols sa West Philippine Sea, kabilang ang Amerika at Pilipinas. Ito ang ibinunyag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez at aniya, nais din ng Australia at Japan na sumama sa joint patrols para matiyak na mayroong code of conduct at mayroong freedom of navigation, subalit ito ay kasalukuyan pang hinhimay. Sakaling maisakatuparan ng naturang plano, ito ang magiging unang pagkakataon na makikilahok ang Pilipinas sa isang joint multilateral maritime patrol sa West Philippine Sea. Isang hakbang na posibleng magpagalit sa China na umaangkin sa karamihan sa parte ng West Philippine Sea bilang teritoryo nito. Una rito, nagsasagawa na rin ng magkahiwalay na diskusyon ng Australia at United States para sa joint patrol sa Pilipinas at sa gitna ito ng mga pangamba kaugnay sa pagiging agresibo ng China. Ang Japan, Australia at Amerika ay ilan lamang sa mga bansa na kumikilala sa landmark arbitration case noong 2016 na naipanalo ng Pilipinas na nagpapawalang bisa naman sa expansive territorial claim ng China.
Sa mga karagdagan pa natin balita, isinalang na ho dyan sa plenaryo ng Kamara ang House Bill number 7240 o yung paano ka lang National Government Right Sizing Program. Sa sponsorship speech ni Bukidnon 2nd District Congressman Jonathan Keith Flores, binigyang din ito ang National Government Right Sizing Program ay isang reform mechanism upang mapagbuti pa ang institutional capacity ng pamahalaan sa pagpapaabot ng serbisyo sa publiko sa sakupin ng nasabing panukala ang lahat ng ahensya ng executive branch kasama ng departments, bureaus, offices, commissions, boards, council at government-owned and controlled corporations. Ang legislatura at hudikatura pati ng constitutional commissions kasama ho yung Commission on Human Rights at Office of the Ombudsman ay maaari namang magpatupad ng right sizing salig doon sa guidelines ng batas at yung Unified Position Classification and Compensation System. Nilinaw din sa nasabing panukala na hindi kasama sa right sizing ang teaching o kaya naman ay teaching-related positions, medical at allied medical positions, pati na ho yung military at uniform personnel. Sa naturang panukala ay bibigyan ng kapangyarihan ng Pangulo ng Pilipinas na gumawa ng pagbabago sa organizational structure ng mga ahensya sa pamamagitan ng itatatag na Committee on Right Sizing na ang mga miyembro ay binubuo ng Executive Secretary bilang pinuno kasama na ang mga kalihim ng iba pang mga tanggapan lalo na yung Department of Budget and Management, National Economic Development Authority at ang chairman ng Civil Service Commission pati ng Director General ng Anti-Red Tape Authority. Magkakaroon din ng Joint Congressional Oversight Committee na siya namang magbabantay at mag-elevate sa tamang implementasyon ng naturang panukala. Ang mga empleyadong maapektuhan ng right sizing ay bibigyan ng retirement benefits, separation incentives at retooling para naman sa posibleng reappointment o kaya naman re-employment nila. Isa ang right sizing program sa priority measure ng Marcos administration. Samantala, kumuha naman tayo ng upang mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil isang mamabatas daw ang muling nanawagan na palayain si dating Senador Laila de Lima mula sa kanyang ika-6 na taong pagkakakulong. Habang ang pulisiya na nagpapatigil naman sa operasyon ng lending companies na may sangla ATM scheme isinusulong. Narito ang report ni Bombo JC Galvez. Muling nanawagan si Senator Risa Hontiveros na agad na palayain si dating Senador Laila de Lima mula sa pagkakakulong na nagbarka ng kanyang ika-6 na taon sa pagkakakulong mula nang sumuko ito sa mga arresting officer ng February 24, 2017. Sa kanyang privilege speech, binanggit ni Hontiveros sa mga kapansin-pansing update sa mga kaso ni de Lima, lalo na ang pagbawi ng ilang pangunahing testigo ng Department of Justice. Anya wala ng ebidensya laban kay Senator Laila na magpapatunay na sangkot siya sa illegal drug trade sa Bilibid. Binanggit din ni Hontiveros na ilang mga lokal at international na organisasyon, kabilang ang Interparliamentary Union, isang international na organisasyon ng 179 national parliament, ay patuloy na nananawagan para sa pagpapalaya kay de Lima at ang pagbaba ng mga kaso laban sa kanya. Kaugnay niyan, narito pa, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros. February 24th po ang anibersaryo ng kanyang pagkapiit. And in detention, former Senator Laila has survived public vilification, lewd innuendos on her supposed sex life, the ravages of a pandemic, turning 60 and thus becoming a dual citizen, the death of loved ones, and a shocking hostage attack, the details of which are still undergoing investigation. Last year po, sunod-sunod na din ang mga recantation ng mga key witnesses. April 28, 2022, drug lord Kerwin Espinosa retracted his previous allegations that he had had drug dealings with de Lima through Ronnie Dayan in Bilibid, stating in his sworn affidavit that he was coerced, pressured, intimidated, and seriously threatened by the police.
At yan ang bahagi ng payag ni Senator Risa Hontiveros. Samantala sa ibang balita, nais naman ni Senator Raffy Tulfo na magkaroon ng polisiyang gobyerno na magpapatigil sa operasyon ng lending companies na may sangla ATM scheme na kadalasang naaabuso mga pensioner. Ito ay sa kabila ng pag-amin ng senador na labis ang pangangailangan ng mahihirap na pamilya ng mabilisang loans o pangungutang. Sa ngayon, anya ay walang batas na nagbabawal sa paggamit ng mga ATM bilang collateral sa loans. Subalit dahil tila na abuso mga pensioner, particular na sa GSIS at SSS, napapanaw ng tuldukan ng ganitong sistema at magpataw ng mga parusa sa mga lalabag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, humihiling naman ang Lawyers for Commuter Safety and Protection sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng alternatibong paraan upang makasabay sa modernization program para dito sa mga jeepney at yung mga o maapektuhan na drivers at operators habang nagpapatuloy pa rin ang pagbabalik sa normal ng mga biyahe. Kasunod ito ng pinangangambahan na kakulangan ng public transportation pagsapit ng Hunyo at 30 ng taong kasalukuyan kung sakaling itutuloy ang jeepney phase out. Sinabi ni Attorney Ariel Inton, presidente ng naturang grupo, na posibleng lumala ang kakulangan ng mga masasakyan ng publiko dahil libu-libong jeepney ang mawawala sa sirkulasyon. Paliwanag pa ni Attorney Inton na sa kasalukuyan ay pahirapan na ang masasakyan ng mga commuters at posibleng mas maging doble pa ang problema kung tutuluyan ng alisin itong mga traditional jeepney. Mungkahin ito, i-upgrade na lamang yung mga public utility jeepneys upang makasabay pa rin sa mga programa ng modernization effort. Nababahala din ang naturang grupo sa bantang tigil pasada ng mga driver at operators, lalo pat posibleng ang riding public na naman ang magkakaproblema, lalo na yung mga nasa no work, no pay setup. Abangan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, sa ating sports news. Yung Charlotte Hornets ay pinabagsak ang katunggaling Detroit Pistons. Yung Pistons, mga kabombo, meron ng 47 losses, kaugnay pa rin ng mga laban ngayong season. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Pinunaan ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang 10,000 pesos na kada araw na per diem para sa mga delegado ng Constitutional Convention o CONCON kaugnay sa isinusulong na charter change o pag-amyenda sa 1987 Constitution. Inusisa ng mambabatas kung magkano ang budget na ilalaan ng gobyerno para sa Constitutional Convention. Ayon kay Cagayan de Oro, Representative Rufus Rodriguez, ang chairman ng komite, nasa 5 billion pesos ang kanilang tinatayang gagastusin. Ayon kay Brosas, masyadong malaki ang naturang halaga at magbibigay anya ng kompensasyon na 10,000 pesos kada araw para sa mga delegado ng CONCON, gayong hindi nagbibigay ng dagdag na sahod para sa mga manggagawa. Paalala pa ni Brosas, may mga panawagan para sa 10,000 pesos na ayuda ang mga mamamayan na para makasabay sa walang humpay na inflation at krisis na hinaharap. Tinutulan ni Brosas ang naturang gastos para sa CONCON delegates at ayon naman kay late Representative Richard Gomez, masyadong malaki ang 10,000 piso kaya dapat kasama na ito sa transportation and lodging. Katwiran ni Gomez, maski ang salary grade ng mga kongresista ay walang 10,000 piso ang rate kada araw. At kaugnay niyan mga kabombo, yung sinasabing per dime ay hindi pa naman pinal. Batay ho sa mga inisyal na pahayag ng ilang opisyal ho dyan sa Kamara de Representantes. Samantala, yung Committee on Appropriations nagdaos po ng oversight hearing para talakayin yung epekto ng mataas na inflation o mabilis na inflation. Yung economic managers ay kasama ho dun sa mga dumalo. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Annalise Soberano.
Nagsagawa ngayon ng isang oversight hearing ang Kamara hinggil sa epekto ng mataas na inflation para sa mga programa at proyekto ng gobyerno at iba pang usapin sa ekonomiya. Sa nasabing pagdinig ng House Committee on Appropriations, dumalo sina House Speaker Martin Romualdez, Committee on Appropriations Chairman Saldico at Appropriations Senior Vice Chairman Stella Kimbo. Bumarap naman dito ang mga matataas na opisyal ng Development Budget Coordination Committee o DBCC, kabilang sina Finance Secretary Benjamin Diokno, NEDA Chief Arsenio Balisacan at Department of Budget Management Secretary Amena Pangandaman. Ayon kay Speaker Romualdez, kanyang inutos sa komite na magdaos ng oversight hearing upang marinig at makita kung paano magtulungan ang mga mambabatas at economic managers. Ito ay partikular sa kung paano makakamit ang whole of government approach na gusto ni Pangulong Marcos para matugunan ang problema sa ekonomiya. Sinabi ni Romualdez, sila mismo sa Kamara ay nais makuha mula sa economic managers kung paano sila makakatulong at para maging mas makabuluhan ang mga pangangailangan ng mamamayan. Anya, utos ng Pangulo na matiyak na ang buhay ng mga Pilipino ay magiging mas mabuti. Sa kasalukuyan anya, malaking usapin ang inflation rate na isang global phenomenon, ngunit magkakapit-bisig umano ang Kongreso at Ehekutibo para masolusyonan ang mga hamong pang-ekonomiya. Dagdag pa ni Speaker, layo nila malaman kung ano pa ang kailangan gawin ng gobyerno para mapababa din ang presyo ng pagkain at ibang bilihin. Naniniwala si Romualdez na kailangan magtulungan ng Kongreso at Executive Branch para nga mapababa ang kabuuang inflation na ating nararanasan ngayon. Pakinggan natin si House Speaker Martin Romualdez. The lives of Filipino people are much better. That will be more comfortable and safer. And of course, we approach, the economy, and of course, one of the pressing issues, of course, is the inflation rate. Of course. Okay, Bongboan? Yes, so yun nga yun, no? Mahinang boses talaga ni Speaker Martin Romualdez nang dumalo ito kanina sa pagdinig ng House Committee on Appropriation. Hanggang sa ngayon, Bombo Dennis, nagpapatuloy ang pagdinig at dito nga ay nagbabalik-taktakan ang mga mambabatas hinggil nga dito sa nasabing usapin. Bombo Amelie Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala sa kakapasok lamang ho na balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, anunsyo galing ho dyan sa Palasyo Malacanang nakatakdahong bumisita dito sa Pilipinas si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim mula ho bukas sa 1 ng Marso hanggang 2 ngayong taon. Ito ay magiging kauna-unahan na pagbisita ng opisyal dito sa ating bansa matapos na maupo muli at maging leader na naman ng naturang bansa bilang ika-10 Prime Minister ho ng Malaysia. Dati na hong naluklok sa kapangyarihan si Ibrahim noong panahon ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Ngunit nito lamang nakabalik ho sa tungkulin. Kabilang sa delegasyon ay binubuo ng Prime Minister of Foreign Affairs o Minister of Foreign Affairs na si Dr. Sambri Kadir, Minister of Home Affairs at iba pang mga opisyal na kabilang din sa naturang delegasyon. Sa pagbisita ni Prime Minister Ibrahim dito sa ating bansa, makikipagpulong ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At inaasahang tatalakayin ng dalawang lider ang ilang mga bilateral matters kagaya na lamang ng security cooperation at yung halal industry collaboration at kasama rin sa issue yung digital economy cooperation. Inaasahan din mga kabombo na magpapalitan ng mga pananaw ang dalawang leader sa regional at international issues of mutual interest. Nakatakda namang magsagawa din ng public lecture ang Prime Minister ng Malaysia sa University of the Philippines at pagsasagawa ng engagement session dun ho sa Malaysia na diaspora na nasa Pilipinas. Ang nasabing pagbisita ng Malaysian official ay sumasalamin sa kahalagahan ng magandang ugnayan sa pagitan ng Malaysia at Pilipinas. Gayon din yung mga karatig na bansa at mga partners sa Association of Southeast Asian Nation. Magugunitan noong 2022 mga kabombo, ang Pilipinas ang ika-15 na largest trading partner ng Malaysia sa buong mundo at ika-5 sa largest trading partner mula sa mga miyembro ng ASEAN countries.
Samantala, sa iba pang mga balita, nakatanggap ng excellent satisfaction rate si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte sa 2022 December survey. Ito ay matapos na umani ng positive 77 o excellent net satisfaction rating ang Vice Presidente batay sa survey na isinagawa ng social weather stations. Sa datos, lumalabas na 84% ng mga Pilipino ang satisfied sa naging performance ni Duterte, habang nasa 5% naman ang naitalang dissatisfied. Ang pinakamataas na rating na kaniyang nakuha ay mula sa lalawigan ng Mindanao, kung saan nakakuha siya ng positive 96, mas mataas kumpara sa positive 88 na una nang naitala sa survey noong Oktubre 2022. Sumunod naman sa lalawigan ng Visayas ang mayroong naitalang pinakamataas na rate si Duterte na mayroong positive 74, positive 73 naman sa may Metro Manila at positive 71 sa Luzon, na kapwa mas mataas din kung ikukumpara sa una nang naitala ng survey noong Oktubre ng nakaraang taon. Bukod dito ay excellent din si Duterte sa parehong rural at urban areas sa bansa, maliban na lang sa resulta ng survey mula sa ilang college graduates kung saan positive 66 lamang o very good lamang ang kanyang nakuhang score. Isinagawa ng social weather station ang kanilang survey mula December 10 hanggang December 14, 2022 sa pamamagitan ng face-to-face interviews na nasa 1,200 adult Filipino sa buong Pilipinas. Plano naman ng Department of Social Welfare and Development na magbukas ng mas marami pang satellite payout sites, lalo na ho dito sa Metro Manila at mga karating na lugar, para hindi magsiksikan sa kanilang central office. Kasabay ito ng pagsisimula ng implementasyon ng scheduling system para naman sa pamamahagi ng aid na nag-umpisa nitong araw ng Lunes 27 ng Pebrero mula sa oras na alas 5 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ayon kay Department of Social Welfare and Development spokesperson Romel Lopez, nagpatupad ng mga pagbabago ang kanilang ahensya sa pamamagitan ho ng adjustment doon sa aid distribution para maiwasan yung pagbuhos ng mga dumaragsang tao at magkaroon ng kumusyon sa nasabing central office ng kanilang tanggapan. At dito mga kabombo, plano na gawing by cluster ang pagbibigay ng payout doon sa mga satellite offices, processing areas, kagaya na ho ng Kamanaba o yung dyan sa northern portion ng Metro Manila. Ang iba pang mga adjustment ay ipapatupad din. Ayon pa sa Department of Social Welfare and Development official, nakikipag-ugnayan na rin si Secretary Rex Gatchalian para dun sa iba pang mga lokal na pamahalaan para magkaroon ng kooperasyon, kagaya na lamang maging dun sa mga cinema complex, covered courts at mga gymnasium. Isinusulo ng isang mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso ang pagbuwag ng Metro Manila Development Authority o MMDA alinsunod sa hakbang administrasyon ng right-sizing program. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Manila 3rd District Representative Joel Chua na ang pagbuwag sa naturang tanggapan ay makakatulong na mabawasan ang magkakaparehong operasyon sa mga ahensya ng gobyerno. Ipinanukala rin ito ang pagpapanatili ng Council of Mayors sa National Capital Region o NCR Coordinating Council. Aniya, ito ay pareho lamang sa kasalukuyang Metro Manila Council, subalit ang kapangyarihan ng NCR Coordinating Council ay mas madali, malinaw at iginagalang ang kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno. Inihag ni Chua na tama lang na wakasan na sa lalong madaling panahon ang MMDA o Metropolitan Manila Development Authority dahil sa panghihimasok aniya ng kagawaran sa mga lokal na pamahalaan, gaya ng pag-asagawa ng demolisyon ng mga bahay, road clearings at sa mga sidewalk, at magpapatupad na rin ng mga batas trapiko na walang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang panig ng Metropolitan Manila Development Authority kaugnay sa panukalang ito ni Chua. Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Kukuha na tayo. Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kukuha na tayo mga kabombo, mga Kastar Nation, ng mga ulat mula ho sa mga lalawigan sapagkat malalaking kaganapan din ang ating tinutugay-gayan maliban ho sa mga tinututukan nating usapin dito ho sa Kalakhang, Maynila at yan ay nilikom at kinalap natin sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Dito mga kabombo, may mga update din ho tayo sa ating mga tinututukan sa balitang palakasan mamaya lamang. Dako muna tayo dyan sa Kabikulan na isang minor de edad ang nasawi at isa naman ang sugatan matapos ho itong pagtatagain ng sariling tiyuhin dyan sa lalawigan ho ng Albay. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Legazpi. Binawian ng buhay ang isang minor de edad habang sugatan naman ang nakababatang kapatid nito matapos na pagtatagain ng sariling tiyuhin sa barangay Kabarian, Ligao City, Salbay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Bagsawang, hepe ng Ligao City PNP sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang 15 anyos na biktima na si alias Bianca na rason ng pagkamatay nito. Sa kasalukuyan ay stable na rin ang kondisyon ng 11 anyos na kapatid nito na si Brianna. Lumalabas sa initial na investigasyon na hinahanap ng suspect na si Eli Tiapet Barlaos, ang nanay ng mga biktima. Subalit wala ito nang mangyari ang insidente kaya ang mga bata ang napagbuntungan ng galit. Nabatid rin na ang suspect ay nakatira sa bahay ng mga biktima matapos itong ma-stroke noong Marso nung nakalipas na taon kaya hindi pa mabatid ng mga otoridad ang nagtulak sa suspect upang gawin ng krimen. Dagdag pa ni Bagsaw na hindi naman sangkot sa paggamit ng iligal na droga ang 61 anyos na suspect at hindi rin nasa impluensya ng alak nang mangyari ang krimen. Samantala, matapos ang pananaga ay agad na nakatakbo ang suspek na patuloy na pinaghahanap hanggang sa ngayon. Bigla na lang nagagalit itong suspect at pinagtataga nga itong mga bata. Nakakalungkot na yung isa sa kanila ay talagang nawala na, namatay na. And yung isa naman ay stable na. Si Police Lieutenant Colonel Joseph Bagsaw, yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romelo Sakayan for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, kumuha pa tayo pang mga balita dahil ang Bikini Open event na isinagawa raw sa Fiesta Celebration ng dalawang barangay kasabay mismo ng pag-uumpisa ng Lenten season, umanya ng batiko sa ilang opisyal ng simbahan. Narito ang report ng Bombo Radio Iloilo. Eksklusibong ipinaliwanag ng isang Catholic priest sa Bombo Radio ang sermon nito noong First Sunday of Lent kung saan isinawalat ang nangyaring Bikini Open event sa dalawang barangay sa Zaraga, Iloilo kasabay ng kanilang fiesta celebration. Sa halos 3 minuto sa sermon ni Father Rogelio Palmos Jr., administrator ng St. Isidore the former parish, inihayag nito ang disappointment sa naturang event na napanood pa umano ng mga kabataan. Sinabi rin nito na walang magaganap na Eucharistic celebration sa fiesta kung ipagpatuloy pa ang Bikini Open event kung saan pinapalakpakan at pinupuri ang mga babaeng halos hubot-hubad. Ang dalawang barangay sa Zaraga na nagdiwang ng kanilang fiesta noong nakaraang linggo ay ang Barangay Hines at Barangay Tuburan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Father Palmos, sinabi nitong responsibilidad niya bilang isang modern-day prophet na magsalita at paalalahanan ang mga tao sa tuwing magkakamali o sa tuwing lumalayo na sa tipan ng Diyos. Nanawagan rin ito sa women's rights advocates na suportahan ang crusade ng simbahan laban sa ganitong uri ng mga event. Pinasalamatan rin ng parish administrator ang commitment ng local government unit na hindi napapahintulutan ng anumang Bikini Open events sa mga fiesta sa naturang bayan. What we are doing is actually something good for the community, good for the church, no, good for the people as a whole. Of course, I have to speak up, no. I will do everything, no, to take you back to God, to bring you back. The role of the prophets is to remind the people to go back to the covenant. That's why we have to speak up as prophets, no, modern day prophets ng simbahan sa mahal ng Diyos. Si Father Rogelio Palmos Jr. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Humingi ng
paumanhin si Turkish President Recep Tayyip Erdogan sa mamamayan ng Turkey nang dahil sa ilang pagkadelay sa rescue operation sa mga biktima ng malakas na lindol doon. Ipinahayag niya ito sa kanyang pagbisita sa isa sa mga lugar na matinding tinamaan ng magnitude 7.8 na lindol. Kung maalala, umani ng kaliwat kanang batikos mula sa mga earthquake survivor sa Adiyaman si Erdogan nang dahil sa mabagal na pagpapadala nito ng tulong at responde sa mga biktima ng nasabing trahedya. Sinasabing pinabayaan daw sila ng kanilang pamahalaan. Sa kanyang pahayag ay inamin ng Turkish President na nagkaroon ng shortcomings ang kanyang administrasyon pagdating sa handling ng ganitong mga kalamidad. Ngunit kasabay nito ay nagpaliwanag siya na dahil anya sa malakas na epekto o malaking epekto ng nangyaring lindol at naging ang masamang panahon ay nahirapan ang mga otoridad sa agad na rumesponde sa Adiyaman sa mga unang araw matapos ang isang nangyaring trahedya. Matatandaang niyanig ng malakas na magnitude 7.8 na lindol ang malaking bahagi ng Turkey at Syria noong February 6 na kumitil naman sa buhay ng libu-libong katao kabilang na ang maraming kabataan. Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ano kaya itong malalaking balita naman sa larangan ng palakasan? Sapagkat itong National Basketball Association ay tinututukan pa rin ng ating mga kababayan kung sino kaya nangunguna dito sa mga laban na ito. May ulat si Bombo Victor Liantino. Pinabagsak ng Charlotte Hornets ang katunggali nitong Detroit Pistons sa score na 106-117 sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Umarangkada ang Hornets sa una at pangalawang quarter ng laban habang nasungkit naman ng Pistons ang pangatlo at pang-apat na quarter. Pinangunahan ng 21-year-old center player na si Mark Williams ang Hornets at tumipa ito ng kabuang puntos na 15 points, 11 rebounds at 3 assists. Umalalay naman sa pagkapanalo ng Hornets ang 32-year-old small forward na si Gordon Hayward at nagpamalas ito ng 19 points, 5 rebounds at 6 assists. Tuloy namang nasayang diskarte na center player na si James Wiseman ang umiskor sana ng 23 points at 7 rebounds ngunit bigo pa rin ipanalo ang Pistons. Naging matindi ang depensa ng Hornets sa huling minuto ng laban na lalong nagpahirap sa Piston na umabante. Ang naturang tunggalian ay ginanap sa Spectrum Center Arena at tinunghayan ang aabot sa 14,000 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At yan na rin po ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News at mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang bago sini iyang liderato sa Iloilo City Police Office nakabaton sa commendation nagikan sa kay Mayor Jerry Treñas kag si Police Colonel Joristi Coronica ginkalipay ang pahayag sang aton sining alkalde apang nagbuya ini sang statement nga mas pabaskugon pagid sini nila ang serbisyo iya sa pumuluyo diri sa syudad. Lakip na hibalon naton ining pinakadako nga interagency task force nga gintukod batok iya sa illegal, unreported, unregulated fishing dito iya sa may banwa sang Carles. Ini nga mga balita igadulong sa aton kaupod naman sa kay Bombo Chari Galia Sumagpao. Liman sa aton sining pagpangalagad. Bombo Chari sa report, please come in. Ginkalipay Bombo Police Colonel Joristi Coronica ang acting city director sang Iloilo City Police Office ining nangin pahayag ni Mayor Jerry Treñas nga kumporme ining si Mayor Treñas sa performance sa subong sang Iloilo City Police Office. Kung matandaan sang aton nga mga kabombo, ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang sunod-sunod no nga operasyon sang kapulisan batok sa illegal nga droga kung sa diin maayogid ang performance sang kapulisan sang Iloilo City Police Office base sa iya sining obserbasyon suno gani
sa alkalde nga kuntani no Bombo Champ sang sadto pa ini natabo kaga sa nakita niya nga mga operasyon subong nga ginaubra subong sang mga katapo sang kapulisan sa syudad nagapakita lang nga kadamo gali iya sang dapat ulubrahon para sa seguridad sang syudad sang Iloilo. So nagapakita man ining asod-asod nga kampanya sang kapulisan batok sa illegal nga droga nga seryoso gid subong ang bag-o nga liderato sang Iloilo City Police Office kaga kanami gani suno sa alkalde man nga visible kaga makit-an gid niya ang tanan nga kapulisan subong sa dalanon kag di may ara gid sang mga checkpoint nga ginapahamtang. So sa interview sang Bombo Radio diri kaya Police Colonel Joresti Coronica iya ginpahayag nga tungod sa maayo ang performance nila kag nakita ni Mayor Jerry Treñas nga kumporme gid ini sa ila sini nga serbisyo mas himuon tagid nila sa Iloilo City Police Office ang tanan para mas maserbisyohan tagid ang mga pumuluyo sa syudad kag mahatagan tagid sang mas dekalidad nga serbisyo. Suno gani sa iya ginbutang siya marching order gid ni Police Brigadier General Leo Francisco kaga request man sang City Mayor para di mangin matawhay na kag malinong ang syudad sang Iloilo kag suno sa iya ginhimo malangiya ang dapat niya himuon bilang City Director kag di ginubra niya ang iya nga responsibilidad. So ang focus subong sa Iloilo City Police Office amo ang mas ginapapag-on pagid ang kampanya kontra illegal nga droga pero wala man ginapabayan ang pag-focus sa iban pagid nga krimen Bombo Champ kung sa diin tiga focus sila sa para mabuhinan na subong ang mga street crimes naton ining ilabi na gid nga problema naton permi ang mga nagapang snatch, mga nagapang pickpocket kung sa diin ginpaamdaman ni Colonel Coronica nga ti pang-ubuson gid ini sila tanan amo man sa graffiti no kung sa diin may ara sang mga nagapamintura, nagapangpinta ti sakit ina sa mata sang syudad ay sore ina sa syudad tiga violate pagid sa right sa propiedad sining mga private establishment. So fokusan man ina sa Iloilo City Police Office. So sa subong gapangayo man sa pondo ang Iloilo City Police Office para sa additional nila nga fuel para ni sa ilang nga pagaronda sa ilaman nga mobile patrol Bombo Champ kag ti mismo ang alkalde sang syudad amo ang handa man nga magbulig sa kapulisan para sa ila sinitanan nga kinahanglanon. Yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Joresti Coronica. Well, I am humbled by that statement of our city mayor kag because of that may adugadugan pagid ang aton nga energy nga paayunon pagid naton ang serbisyo kay ang ako ng mga pagkanto di sa ICPO is para nga mapaayo lang ang serbisyo sang aton nga kapulisan. Kung sana doon panyo ginbutang ako dire because may marching orders ang aton nga RD ng pagpungko ko dire ang aton man nga city mayor. So ginhimo man lang naton ang aton nga dapat himuon. So ako gapasalamat sa aton mayor nga amo na ang iyang statement. Okay. Sir, sa subong, pwede nimo madetalye ano diri subong ang mga ginafokusan gid sang aton nga Iloilo City Police Office? Well, we do not lose on while naga-ano kami, strengthen kami sa kampanya sa illegal drugs. Wala man kami naga-lose sight sa iban nga mga krimen, no? So, ang mga street crimes, so isa man na sa ginaano naton, no, ginalantaw naton ang mga snatcher, kung may ara snatcher, mga pickpocketer, ginawarningan ko na sila kaya abi nila na-concentrate lang kita sa war on drugs pero we do not lose sight sa mga amosina. Even ining mga graffiti, no, nakita ko may mga damo diri mga nagapamintura sa mga private mga fence nga hindi man nabilong sa publiko. So eyesore ina kag hindi maayo ang reflection sang peace and order kung damo sa mga nagakuris-kuris sa mga pader, especially nga nagabiolate sila sang
rights ng iban sa propiedad. Kag naghambal pagid si Mayor Trenyas diri sir nga nalipay siya kay ang tanan ng mga ginpangbulig niya, mga motor ni, mga salakyan nakita na gid niya ni sa kada dalanon kag kita ya gid ya may checkpoints gid pirmi. Ano nga mahambal naton dira sir? Ati aging comply ta lang ang iyang instruction sa aton nga hambal niya sa pagpungko ko nga gusto niya makitaan ang mga pulis sa dalanon i-maximize. So ang ginimo ko is gi-maximize ko ang resources. In fact nangayo ko siya dugang nga support no sa fuel para nga ang iyang instruction na akon gid ma-comply. Sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Colonel Joresty Coronica, ang acting city director sang Iloilo City Police Office, Bombo Champ. So Galibog ulo ko, Bombo Chari, hambal ni Colonel Coronica ang mga snatcher, mga makawat, kag ano paginto, pang-ubuson niya. Ano namin niya nga pang-ubuson man? Ang iya na ang point niya, Bombo Chanti, syempre, luwas nga nagafocus, strengthen sang kampanya kontra illegal nga droga, si Puton man, ining pangdakpon man. Pangdakpon. Ubos dakop. Kaga mismo man, Bombo Champ, suno gani sa iya sa ulihi man naton nga pag-interview kay Colonel Coronica, kay ang amo gini ang main kumbaga root gid sang kalabanan nga mga gakatabo nga krimen sa syudad amo ining illegal nga droga kun sa diin nga may ara bisang isa ka tawo nga kun ara na gid nag-engage na gid sa illegal nga droga, masami nagapinangawat ini sila para may igasto baka liwat nga gamiton nila para sa ila sini nga paggamit sa nga illegal nga droga man. So amo ni ang unahon gid, strengthen gid ang kampanya kontra illegal nga droga para sa amat-amat mahagan-hagan kag ti masipot na ang ining mga pagpanginawatay man diri sa syudad sang Iloilo. Amo nang klarohon ta kay parang bala mo nagapamati sa mga daan ang bugos nga pamuluyo sang syudad sang Iloilo, tapos tiklabot man kita tos Negros Occidental, Bacolod City, kag sa mga kaiping naton nga kaprobinsyanan nga basi magtiaw-tiaw kamulong pangawat dire, pulo pang pickpocket dire sa syudad sang Iloilo. Ubuson gid kamo ni Colonel Coronica. Dakop. Pangdakpon gid kaga amon nga nagamintenar sa nga maximum gid nga police visibility, police presence gid ang makitaan sa bilog nga syudad sang Iloilo, Bombo Champ, para ti amo ina ang request man ni Mayor Trenyas nga gusto niya makita gid sang iya mismo mga mata nga damo sang kapulisan nga naga-foot patrol, mobile patrol diri sa kabug-usan nga syudad kag base sa iya obserbasyon nakita niya kay nagalinapta subong ang kapulisan sa syudad sang Iloilo para man mag-maintain sang seguridad sa tagsa-tagsaman ka area. All right. Idugang na lang man nato na Bombo Champ no kung sa diin ang ginapahayag diri ang pinakadako nga interagency task force amo ang gin-organize na sa Banwa San Carles ini kontra sa illegal, unreported, unregulated fishing sa may bahin iya sa Carles. Sa interview sa Bombo Radio diri kay Honorable Sigfredo Betita, ang mayor sa Banwa San Carles, Iloilo, ining task force nga ila gin-organize amo ang maga-operate kaupod ang Philippine National Police, Maritime Police, ang Philippine Coast Guard, kag ang Philippine Navy, kag ini 24/7 ang operation. Kay mismo si Mayor Betita ang nag-admit diri, ang nag-ako nga gid man rampant ang illegal fishing nga gakatabo sa ila sini nga Banwa. Damo sa nga illegalista, ang iban hindi man taga Banwa San Carles, may ara nga mga taga Bantayan, may ara sang mga taga Masbate, pero iya ginako nga may ara gid ya sang mga pumuluyo niya sa Carles nga naga-engage gid man sa illegal fishing. So subong tungod sa gintukod nga interagency task force nga ini nakitaan sa subong nga naghagan-hagan kag naguntat na ang illegal fishing, kaga resulta ini suno man kay Mayor Betita sa nga malapit 1,000 ka mga pumuluyo nga nagapirma sa nga petisyon diri para mauntat na gidya ang unregulated, unreported kag illegal nga pagpangisda sa Banwa sa Carles. Ginako man diri sa nga natungdan nga nangayo gid sila sang bulig sa national government agencies kay hindi
sarang ang bantay dagat sa nga local government unit sang Carles kay 24,000 hectares nga daan ang kalaparon sining kadagatan sang Carles. Dugang pa dira ang normal operation lang nila masami Bombochamp sa 33 tanan ka barangay sa Banwa sang Carles kaga 18 diri ang Barangay Island kaga 15 naman ang coastal barangay. Apang hindi kasarang no ang bantay dagat nila kay vlog ko ining mga barko sang mga illegal nga manugpangisda kag di kalabanan may ara pagid ini sang armas. Samtang ang bantay dagat lang sang Carles ang patrol boat lang nila gagmay lang ang salakyan kasi hindi pa otorisado sila sang armas samtang nagapatigayon sang operation kasi kulang pagid sila sa equipment. So sa subong ining interagency task force amo ang may ara sa nga 300 tanan ka mga personnel kag may detachment sa Sicogon Island, may detachment man sa Gigantes Island kag mismo sa mainland sang Carles. So sa equipments kompleto na kay mismo ang BFAR may ara sang barko, ang PNP Maritime Group may ara man sing ila sini nga mga patrol boats amo man ang Philippine Coast Guard kag ang Philippine Navy. So sa side sang local government sang Carles diri amo ang nagpreparar sila sang budget nga 2.5 million pesos para sa fuel, oil kag lubrication sining mga patrol boats. Yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Honorable Sigfredo Betita. Ang task force, ma-operate ina sila combined na mo BFAR iya sa Philippine and bantay dagat sa province kag sa amon man nga bantay dagat. So para ina ang natawag nila na illegal fishing. Kay banda sa Carles damo man legal fishing da. Number one, na may mga ara dira nga gitagaan mo permit ang mga troll pero nagasulod sila sa municipal waters para tumagagmay nga mga isda. May mga illegal fishing man da, nag-encroach ng mga hulbot, zipper ba. Well, in fact, may ara na ng BFAR na bawal ng zipper. Posible po ng zipper nga nag-operate dira sa Carles. Hindi na taga-Carles sa banda. Taga-Carles, wala diya. Isa na daan may zipper. Pero ang kadamuan, Bantayan, Masbati, muna ang mga kuwan. May mga palupad pa dagaagi dira. So, tungod sina isang task force na untat, nakita ko na untat. Bisa mga nagabaling dira nga may lupok, untat gid sila tanan. Sumaayo ina nga move kay within months nga hindi na sila maka-operate. Mag-isip na sila kung na maayo nga mga pangisda nga hindi na illegal. So resulta asang almost 1,000 sa mga fisher folks nga nagpetisyon na dapat untaton din na ang illegal fishing. Hindi makasarang ang amon bantay dagat tungod nga inang mga padlapad ang iya kadagatan sa Carles. 54,000 hectares na ang kadagatan naton. Iligid mo sarangan, amoy na nga nangayo kami bulig sa BFAR, Philippine Navy, PNP Maritime, halos ang tanan nga mga agencies po yung anang mong bulig. Karon, ang aton marine resources, ma-preserve naton. Ikadua, ang Carles is one of the tourist destinations. So inang aton nga mga kadagatan na dapat ang aton nga mga corals i-preserve naton. Kakagubain na kung agyan sa zipper. So ang kadamuan mga tourist na gusto man magtanaw sa aton marine resources kaya manang dagat, makita nila ang isa ka lugar na maayogid na lugar ina ang Carles. So amo ina ang approach naton. Your ang mga equipments naton kompleto na aton mga equipments para sa diri nga gintukod nga task force. Oo, ang BFAR may allocation na sila, may barko sila, may mga speedboat sila. Yung nagalibot 24/7 ina ang aton nga operation nila. Kung isa ang Coast Guard, ang barko sa Coast Guard galibot wala. May report ang Navy muman, ang Maritime muman. So ang ginaprovide namon sa Maritime ilang fuel, oil, and lubrication. Nag-support ba ng ato na banwa sa mga kakulangan sa ato niyan, ibang ahensya para lang suportahan man sila mga maka-operate sa aton nga kadagatan 24/7. A normal operation amon mo.
deputize ko ang tanan nga barangay officials kay 33 barangay sinang Carles, 18 barangays ang sa island, 15 barangays sa mga coastal areas. Deputize ko sila as bantay dagat at fish wardens. However, wala na sila sa kapabilidad makadakop. Number 1, dagko sa lakyan. Number 2, may mga armas po na sila. Tingnan yung bantay dagat natin, gamay gila sa lakyan. Ikadua, they are not authorized to bring firearms well. So, ginapahog na nila. So, amo na nga, ineffective ang amon nga bantay dagat tungod sa ang kakulangan man sa equipment. Kag, of course, they are not authorized to bring firearms with them. Well, it composed of hundreds, may mga 300 na personnel. Kaya man may detachment kita sa Igantes, may detachment kita sa Sikugon, may detachment bang kita sa mainland. Ginalapta natin para nga hindi gid makalusot ang mga illegal fishing. Well, in fact, may speedboat ang maritime that can travel as much as 50 kilometers per hour ang ilang speedboat. Okay. Sir, in total, may pila ang budget para sa pagtukod sining task force? Well, ang budget naman is about 2.5 million. Ang may budget man ang Coast Guard, may budget man ang BFAR, may budget man ang Navy. So, hindi ko lang ma-estimate kung amon niya nag-allocate 2.5 million para kaya. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Mayor Sigfrido Betita ang mayor sang Banwa San Carles Iloilo ini tuhoy sa nangin pikang na nila pag-organize sang interagency task force para matapna na gid ang illegal fishing sa may Banwa San Carles Iloilo Bombocham. Kabay pa kay ti isa man ina karon sa mga madugay na nga problema sa mga pumuluyo dira nga direkta apektado ang ila sini nga palangabuyan ti kun pinakadako sini iya nga task force against illegal, unreported and unregulated fishing. Kabay pa may mangin epekto kag ang epekto sini mangin bintaha sa mga pumuluyo sang Banwa San Carles kag sa pila pa ka mga island municipalities sa probinsya sang Iloilo kag subong man para nga ti hindi na sagsag kag magpangisog pa ining mga illegalista in terms of illegal fishing, unreported fishing kag unregulated fishing, Bombochari? Amo na gani Bombocham no kay ti sunod diri kay Mayor Betita damo ni ang approach nila no hindi lang ti para maguntat pagid ang illegal fishing, unreported fishing kag unregulated fishing ini pagid isa pagid kalihok para ti mapreserba ang marine resources kung sa diin syempre sa nabalaan naman naton isa ka tourist destination man ang Banwa San Carles kag ti kaguba ang mga marine resources ilabi na gid kung agyan sang mga equipment sining mga illegalista. So kaluyan, Bombocham mangin madinalagon ini kasi para man ang mga legalya nga mga manugpangisda amo ang hindi naman maapektuhan kagti mangin maayo naman ang pangabuhian sang tanan nga ti waay na ya sang illegal fishing dira sa may area ya San Carles Iloilo. All right. Ini si Bombochari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombochari sa imo sini iya nga report. So una kita sa sining pahayag pagid ni Police Colonel Joristy Coronica nga mas pasangkaron sini nila ang serbisyo sa pumuluyo. Kagati do may unod to yung statement ni Police Colonel Joristy Coronica mo gani nga tagan ko sang emphasis ang ambalya sini ini mga kawatan, mga snatcher, pickpocketer, mga nagapang vandalize, ubuson kung kamo. Tising ko ubuson ubuson pang dakop, kag pamrisohon. Kayang ila sini nga ginaobra, illegal. Nagalapas sila iya sang aton sini nga layi, krimen sining ginahimo nila. So mabaskog ini karon nga paandam nagikan iya sa pamunuan sang Iloilo City Police Office nga wala iya sang lugar kag hindi iya pwede nga magpinadayaw, magpinasikat
ang sinuman nga kriminal o kon illegalista diri iya sa syudad sang Iloilo nga tiamoning mando karon ni Mayor Jerry Treñas. Tisabahin naman sang pinakadako sini nga Interagency Task Force against illegal, unreported, unregulated fishing nga gintukod iya sa Carles. Kabay pa nga mangin epektibo ini kay ever since aton sini nga mga kabombo ang illegal fishing amo ining nangin na mayor nga problema sang mga lehitimo nga nagapangisda dira. Nagaapekto man sa ila sini iya mayor nga palangabuyan. Patok iya sa sining mga tawo nga kung magpangisda iya sa Kalalauran, sakop sa probinsya sa nga Iloilo, tidaw kasubong iya nga wala na iya sa nga buwas. Nagahalit pa ini sila sa aton sini nga dunang manggad. Katulad na lamang sa nagkalain sini nga makabig illegal nga pagpangisda, ang troll palupad, patigayon sining dynamite fishing. May naglabot na gani sa punto sa aton sini nga mga kabombo nga mayara na iya sangin palukpan to ang bantay dagat to ni punong barangay Imok Montibon to bla. Kay ang kontrasin niya illegal to nga nagapanguha sang mga pakinason ng isda. Tikabay pa nga ma-address ini sining gintukod nga Interagency Task Force. 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanubalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Istoryahan naton diri karon sa palatuntunan na bumbuan ay sa udto. Isa sa mga ginbawian sang kabuhi sa sining pagpanglutang sang riding in tandem sa Hibaw-an Pavia natumod na taga Desamparados sa distrito iya sa nga Haro na kumpirmar ini pinagi sa kuha sa closed circuit television. Now, may footage nga ginawyatan karon ang Bombo Radyo Iloilo nga kung sa diin gin-identify ining si Michael Quezon kag si Kenneth Limbaco nga nagaangkasanay sa motor hapon antes na tabo ining pagpangluthang. Lakip na sina diri mga kabumbo ang dugang nga mga impormasyon na tuhoy sa sining biktima sang riding in tandem sa Hibaw-an Hibaw-an Pavia aton sini karon iya nga hibaloon. Lakip na diri ang pagkondinar man sang aton sining alkalde sa pagpanakit sa tion nga mayara sang bypass operation. Kag si Picao Head Mr. Nerio Luhan wala ginbato ng sulat nagikan sa city government nga nagaagda sa iya bilang strongest critic sa nga Public Safety Transportation and Management Office nga mag-conduct sang 8-hour discussion kag may lakip ini iyang field demonstration. Sa aton sini nga mga kabombo ini kagiban pa nga mga balita balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdomang oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sa bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa first Friday Mass sa among petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na magahatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The
Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga naglakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest. Standard na time, 6 minutos na nakaligad. Sa takna sining alaw na, balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Natumod na ginman kung sino ining isa pa ka biktima sa pagpaglutang sa riding in tandem sa banwa sang Pavia sa may barangay Hibawaan sa nasambit karon iya nga banwa. Kag sandig diri sa uli nga pagpanghusisa sa Bombo News Team, nakuhaan pa sa footage sa closed circuit television ang pagsugat sining ni Michael Quezon sa isa ka biktima nga si Kenneth Limbaco sa barangay Desamparado sa distrito karon iya sang Haro. Yang pamangkot sina diri mga kabumbo kay nakuhaan sang ginapatihan illegal nga droga, may mga drug paraphernalia. Lakip na ang isa kagatos kalibo ka pesos sa propiedad or sa ginauyatan sini nga bag sa mga biktima. Yang pamangkot sini ang kay sino ini kwarta sa diin halin ang kwarta, paano nga nakakapot sila sa amo sining iyang kantidad sa kwarta. What's the latest karon? I-check tabi sa kay Bombo Jomar Villa. Jom sa report please come in. Babutsam emosyonal nga gin pat diri karon sa aton sa pamilya.
ni Kenneth Limbaco no nga ti isa ni sa ang na-identify nga biktima sining shooting incident sa may Bangga 5 Barangay Hibawan Banwasang Pabia Iloilo. Subong gid lang nga aga nakabalo ang pamilya Limbaco nga ang ila sining himata isa sa biktima no sa pagkalutang kag ginabawian gid sa kabuhi abangod sa nangkon sining pilas atuga sa pagkaluthang. So pakigangutan naton diri karon si Shara Limbaco amo ni siya ang utod ni Kenneth Limbaco sa Barangay Desamparados sa may distrito sang Haro. Naigo sa kamagulangan ining si Kenneth kag ang manghod amo ni si Shara. Ay duha lang ini sila nga mag-utod bubutsang nga tumandok gid sang Barangay Desamparados sabay sambit karon niya nga distrito. So no, sa natungdan balik kahapon sang hapon mga past 5 PM upod pa ni siya kag ining si Kenneth sa ila sining puluyan ang ginsugo pagani matigang bangod kati do hindi pa man gid tama ka dulom. So naghamba kuno si Kenneth nga ti karon lang amo to nga nakibot man sila nga gulpi lang nagwa si Kenneth sa ila sining puluyan hasta nga magabihan na masiruma na nga waay makabalik sa ila sining puluyan bubutsam. So paminsar ang pamilya ko na basi nagkadto lang sa iya sining amigo abi kay ti mahilig man siya mag istorya abi dira sa sagwa kag at same time player ini siya sa basketball adra sa may nasambit nga lugar. So mo to nga pagkalipas ang gabi kag pagkaaga subong mo to nga na agore na sila kag nagkadto sa may barangay hall agod nga i-check ang closed circuit television kay bisan sa cellphone ni Kenneth agin try nila ni tawgan hindi na ma-contact o kun out of coverage bubutsam kag amo to nga based to sa kuha sa closed circuit television sa may nasambit niya karon nga barangay bubutsam nakita nga nagsakay ining si Kenneth angkas sa motorsiklo nga ginamaneho man sang isa ni karon ka individual nga ginapatihan amo ni si Michael Quezon nga isa man to sa napatay sa sining shooting incident sa may lugar. Didto nga taas ang ila sining panagupnop nga ang si Kenneth isa to sa napatay bungod sa bangod sa nakita nila nga footage sining closed circuit television nga naga-coincide man sa motorsiklo nga nakitaan dito sa may area nga nagasamo ang orange kag itom no scooter type nga motorsiklo kag ang helmet nga duaglo nga na-recover man sa may nasambit nga lugar. Nagkadto man ang PNP sa may barangay hall at also tiara man ang pamilya dito nga ginpakita sa ila ang picture sang duha ka mga biktima kag ang isa dito gin-identify mismo no sa pamilya kag barangay official nga mo si Kenneth Limbaco bumutsam nga sa itsura nga nakita sa iya abi kag at same time ang kuha man sa closed circuit television. So muna nga grabe subong no ang kasubo nga nabatyagan sang pamilya nga bisan sila hindi magpati nga amo tong matabo sa ila sining pamilya nga kun lang tawon why man sang abi involvement abi kun pag-istoryahan karon ang kinagamo sa barangay o kun masami abi nga ti nagatugas ang gamo kay ti ang pagkabalo nila na nagampang man lang ini sa sang basket sabay ila sini karon nya nga barangay Bubutsam no gid pamangkot man naton kun bala kilala ni Shara o kun ang ining pamilya Limbaco ining motorsiklo nga nagsugat o kung ginsakyan abi ni Kenneth palin sa barangay kag ang ining driver sang motor kag ginpakita ni ang itsura adwa sa sining mga biktima probe sa pamilya nga hindi nila kilala kag first time nila nga makita ina nga individual kag ang ining motorsiklo nga ginadala asang upod ni Kenneth Limbaco Bubutsam.
kag sunod man sa pamilya, way gapati sila nga hindi kilala kung bag-o lang nakilala ni Kenneth ining nasabit karon niya nga individual nga upod niya sa angkas sa motorsiklo pakadto dito na kundra na sa may area sang Hibawan ason 5 banwasang pamilya Iloilo. Nagapanawagan man ang pamilya sa suspect at magsurrender na lang agod nga matagan manustisya ang pagkapatay asang ila sini karon niya nga himata. Ipabati sa Blabobutsam si Shara Limbaco ang pamilya ni karon ni Kenneth sang mapakikingutan sa Bomboradio. Kenneth, bali anong natabo ma'am? Anong last ni Kenneth nga alin sa balay niya? Ari lang, di sa may ginobra siya sang may ginakiskisan sa tiwala ko may kabalo nga matambay sa sagwa, wala na siya dayon nagpuli di nga maglas nga matigang pagbalik nga mga anuras na mga manog 7 na do wala pa siya gapon kapuli hasta na magabi hasta magkaagahon. Sa ano na nga pizza ma'am? Kahapon lang gid. Okay. Kay kagabi itong natabo? Oo. Mga oras siya naghalin di? Mga alas 6, mga 5:30 guro ara na da sa sagwa wala nagsulod lang di sa mga 5:40 guro or kay nasugo siya nga matigang mo ti ambal ko no sa day papa temprano pa dugay-dugay lang ti mga alas 6 na wala pa sa gyapon. Hasta wala na sa dayon ka sulod-sulod. Anong lisensya sa inyo? Wala man. Kay dira lang na siya sagwa. Sa basketballan? Oo. Kundi gani dire lang sa gapungko. Oo, istorya. Oo. So tapos, paano nyo na-identify nga si Kenneth, ma'am? Kay nakita na namon sa CCTV, si mama gin pa ang CCTV nga lantawon ang motor nga nasakyan niya kag nga gin flash nga ang motor nga ginsakyan sang victim mo na sila Kenneth ang nakasakay. Ang ga-drive naka-helmet, ka-blue. Ay, blue tong helmet mo. Oo, basta daw mo na amo to nakita din namon kay si Kenneth may tato sa TL kag good jog makita gid namon sa tsura yang bali na ang itsura to sa CCTV na-identify nyo si Kenneth. Oo, kay ang motor bala nga ginsakyan niya. Dili ka mo nag sa CCTV lang nagbase. Pero ang sa actual gid nakakato na mo. Ginpakita ni samon nga si ang pulis ang nga kung kilala namon ni ang oo. Ang itsura si Kenneth? Oo, si Kenneth. Din pilas ni Kenneth ng mga wala pa kami update. Anong kilala to ni Kenneth ang upod ya? Wala kami kabalo ang kilala ya kay kami hindi first time ko to gani nakita ang lalaki kay kung kilala na to namon bala na namon kung sino na sa kunan wala. Ang si Kenneth ang duay manabi kontra or ano be? Wala gid sa kontra. Kenneth lang ako diri sa inyo. Wala kay nag-stop sa obra kay tungod na bunan sa ligad. Oo, amo na nagunta tapos kay natapos iya kontrata dira sa may pending na sa daan nga kaso sa iya live-in partner nga Ano lang ma'am? Last year, mga August 9. 2020. Oo. Din sa nabunan, diri man? Diri man sa sulod. Pero ang suspekto na identify to? Oo, pero wala. Hindi, may nakasuhan. Isa pa lang kasapin na wala pang ikadua. So ongoing naglang case na? Dito pilas ni Kenneth, singin mo no? Dito? Sa kilid? I see. Pero ang sa suspect may sa subong bla? May ginalanta ka mo kung sino? Wala. Kaya siya to kuno naging tiro kay sa talikod, abi? Oo. Sa likod? Tapos si Kenneth kuno nakapalagyo amo to nakalabot sa irigasyon dito sa tubig sa may manukan. Na dito na siya kuno Joms? Amo to si Sarah. Pero ang gusto ko i-clarify nga may ginpakita na nga picture abi ang aton sinumang otoridad sa pamilya Limbaco nga nakonfirmar nila nga himata gin Manila to nga si Kenneth adto Bumujomar. May ginpakita na kadto ang pamilya Pente. All right.
So ginkonfirmar na nila nga si Kenneth Nimbako adto. Confirmar nila Bubutsam dito sa area. Alright. Kaga mismo ang barangay official mangyara man sa lugar. Oho. Okay. Now, hindi kilala sang pamilya si Michael Quizon. Pero, pakita ta bala Bombomel, ang una-una, i-walk through kami, i-guide kami Bombo Jomar, ang una-unang footage, anong plastada sila dire? Actually, may secured kita ading closed circuit television nga kopya. Bali, natabo ini siya Bubutsam kahapon, no? Ang una dire ang na-capture, ang pagpasulod ni Kenneth ako ni Michael Quezon sa may barangay di Samparados. Kaya ang pasulod di sa barangay ni ako sa barangay ni Kenneth, dira kamagis sa may tubang sang barangay hall. So, na-capture sang closed circuit television? Na-capture. Aha. Amo ning ginatudlo sa nga tudlo, may tudlo nga nagatudlo amo na? Yes. Amo na siyang motor. Roger that. Ang driver nga athag diri makita ang kalo nga blue. Amo na si Michael Quizon. Amo nang pagpati nila nga si Michael Quezon. Sandig sa ila sini nga pagpati. Now, second footage sa Bombo Omel, liog ko. Pagwa na ni sila. Ara makita ninyo. Amo na to sila nagkakasanay. Yes. Ang Bombo Omel, basi makwa mo ang Bombo Jomar Villar reporting blanaunan. Para nga athag pagid sa aton sini nga mga kabombo. Okay. Liwat halin sa sulod sa ikaduwa nga footage sa puno-puno gid. Pagwa na ni sila. Baligin sugat yun na to. Ginapatihan nga ang nagaangkas ni. Ang nagaangkas ni, gintumod ni mismo sang pamilya sandig sa tato sa tiel. Kag namurutan sang iloy nga anak kay man ni Joms. Roger that. Pambutsam kag mismo ang utod nakakita man. Mismo ang utod nakita man. Alright, do medyo malayo sa ako na monitor abe. May bag. Isa sa ila may bag. Nagauribay isang bag, may ginauyatan nga bag, crossbody bag o kung ano nga klase isang bag, makita naton. Makita mo Bomel may bag or Bombo Jomar may bag dira. Kung sa CCTV lang tawon wa isang bag nga makita diri Bubutsam. Negative. Ang bag na recover sa diin gani sa utility box na sang motor, no? Yes. At sa talom sa pulungkuan kay may box na da nga ginabutangan. Aha. Dra na recover ang belt bag nga na kuha dito ang ID ni Michael Quezon. Ang ID ni Michael Quezon. Alright. So, butsilingon nga ti kunara to siyang naga-drive sang sining scooter, automatic scooter, tapos gibutang yung tubing belt bag sa sulod. Why naman to sa may naiban, may nakuha nga iban pa nga mga dokumento katulad abisang registro sa motor or whatsoever, basta belt bag lang. Ang unod sa belt bag, ano pagid gani, Joms? Ang sa pabiya PNP, 3 ka empty sachets ang suspected shabu. Kag na-recover man ang drug paraphernalia sa lugar akon sa may belt bag sulod Bubutsam. Kag ang driver's license ni Michael Quezon kag isa pagit ka ID nga dito natumod ang address nga may ara man sa Ahoy kag sa may tikod sa distrito sa Lapas. Bubutsam. All right. So si Michael Quezon sa pagpangusisa mo Jom sa kunong trabaho yes ne? Based to sa pagpangusisa manaton sa may barangay Tikod, Lapas, Bubutsam. Napakigangutan naton si punong barangay Haboneta, no? Joel Haboneta. Nga sunod sa iyan nakatinel si Michael Quezon. Estimated 2 to 3 years, no? Sa may lugar. Kay ang ginhalinan gid ni Michael Quezon sa may Batangas, Bubutsam. Quezon kung Quezon. Joms, kayon ta Quezon kung Quezon. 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 Sige. All right, proceed. Michael Quezon. So nagtinyar sa may barangay Tikod, nagbakal ni sila sa duta kag patinugan sa balay upod ang yan sila nga asawa
pag may duhanin sila ka mga kabataan, kag at the same time may utod man siya nga nagatinedra sa manasambit nga lugar. Suno kay Punong Barangay Bonita, mga 8 na kabulan ang nagligat Bumbusam. Umpisa nga naghalin sila dra sa may barangay Tikod kay do nag-conflict ni kuno ang ining si Michael kag ang iya sining utod sa lugar. Amo na nga nag-decide ining si Michael Quezon nga mag-silo sa pihak nga barangay. Amo to nga dito na sila abi nagtiner hasta subong present. Adugang pa ni Punong Barangay Bonita bisto sa pagpungsisa niya, naghalin ini sila sa may Batangas, Bumbusam, no? Ang information nga nabato ni Kap nga posible nga may abi, no? May mga record sa dito sa may Batangas kay gin katuan ni sa pulis adra sa barangay, mismo si Kap gin pamangkot sa sining background ni Michael Quezon. Adra sa lugar nga ginpamangkot naman si Kap kung anong purpose abi sa pagpamangkot dito sa pulis, pero ang namin so dari ni Kap ang para kuno sa provision pero di man ni certain dari ni Kap kung bala nag-engage gid man sa illegal nga droga although respect karon na sa pamilya asag natungdan Bumbusam, no kay ti ang ila sini nga pagkakilala why man sang malain nga record o kung kagyabi na dakpan sa drug bypass operation. Ining si Michael Quezon, sang ini ang naga-tiner nadra sa mga ila sini nga barangay. Amo lang tong na-mention niya nga para kuno sa provision, amo nang describe o kung gin-explain siya sa pulis, sang ini ang gin-validate adra sa may barangay Tikod, sa distrito ya sang Lapas. Ang namin guro ni Kap, probation. Come again? Probation. Probation. Kay kung may mga previous ikaw nga kaso, Bumujomar, maagi kagid ini sa parole in probation mo. Tapos may mga nagakanto sina dira para nga magchekyar sa imo sa kung ano nang imo sining estado ano mo sina ang pag-check up or pagpadulong sa kapulisan to kasan Joms? Ang sang nagligad tatong bulan o kung ligad nga itong Bumbusam. All right. Okay. So 2 to 3 years dira nagtiner halin sa Batangas tapos nakaaging agin padulungan sang kapulisan kay ginhusisa sa regarding sa iya sining probation siguro. Dito na kagamo ni mga informasyon nga nakuha ni Kap patuhoy iya sa kay Michael Quezon. Roger Nat Bumbusam. Kag ang isa diri sa information nga nakuha taman, bali ang motorsiklo nga sakyan ni Michael Quezon, hindi ato iya. Bali iya isang tupad balay niya nga madugay naman niya nga abyan. Kagabuto na mention ni Kap nga from time to time, kung may chimpo siya, nagabiyahe ini siya as rider nga naga-deliver bala sa parcel. Ining si Michael Quezon, nga tiya mula ning motor nga ginagamit, sabi nga ginagamit-gamit. Kaya may motor man ni siya, pero gin-repair ato. Amo nga ginhulan niya lang ang motor. Sa yaman sining abyan, dara man malapit sa barangay San Isidro, sa distrito, Yasang, Lapas. Ipabati sa Bumbusam si Punong Barangay Joel Haboneta sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Anong pagkilala mo kay Michael Quezon, Kap? Si Michael, since nga diri na sila siguro mga 2020, isang during sa pandemic daw nakabakal na di sila sing luti, nakagpatindog-patindog. Di sa akong monitor, wala man na sila sing background diri nga naka-record sa barangay. Kag daw ano man lang gani, daw sila man lang nada. No? Wala man na siya sing mga amigo gid nga gakagto dira or ano daw trabaho man lang kag ano makita ko sila. Okay, bali sino upo diya tinerde, Kap? Sang una, sang maara siya sa balay, may ano na siya, may utod nga muna si Dexter Quezon, kag ang may hinablos na da siya nga sang lang babayi, hindi lang ako kabalo kung ano, pero
daw mga siguro mga nasa 25 ang edad kag ang iya asawa kag ang apat yang kabataan. Okay. So, ano gitrabaho ni Michael diri sa inyo, Kap? Si Michael ano na siya sa pagkabalo ko daw ga construction, daw ga paminta, daw amo nang iyang trabaho. So, din gid na nga ano sa Kap, din gid ni sila nga lugar halin. Kaya na minso mo dili sila nagkuha balayo. Daw sa ano na siya sa ano ko daw sa Batangas na sila naghalin nga province. Oo. So anong mga information abikat na baton mo sa ginhalinan niya to? Akati siyempre kamo de gina-counter check no gina. Pero dumayara na sa nga previous nga case nga daw gin-validate sa akon pero na-settle yun naman na si kuno. Ano nga case ka? Wala lang ko kay balo pero daw makagi na siya digin CI sa akon kagin check black kung ari gid man na di siya ga star. Ano nga information gin pamangkot si mo gin validate? Daw sa ano to mo sa ay iyak ka ano na ang tawag sina ang daw provision na daw mo na siya. Wala bali siguro mga 8 months na sila nga wala dire kay ginbaligya na nila ang ilang balay. Kay daw nag-conflict na siyang iya nga utod no away-away sila mo na daw ginbaligya nila. Pag nag-separate na siya si Michael, nag-board na siya sa San Isidro La Paz. So mga 8 months nang nagligad. Oo. Ano to ginawa yan nila, Kap? Wala lang ko kay balo idea kung ano ang personal nila ginawa yan. Pero dire sa barangay may mga record kamo si Yabi, ini-record lang nga na pagkiyat dire. Wala. Kung sa diriya mayo man na sila, why man na sila siling gin-record sa barangay or ano, o abi pula ba kada nga ano na sila wala man. So, pag ikaw naka-encounter ni Saya, Kap, istorya na ikaw. Oo, kilala ko na Kamusta sila. sa ano Yabi? Ti mayo man na ang iyang kung istoryahon, mayo man siya. Kay kung sa mag-away na sila sa auto diyan mo na ako ginagatawag na siya, naga-istoryahan na kami nga. So ikaw ang patunga dagati. Oo. So ang ano Kap ang sa motor yan nga ginadalain, ano iya gina? Ang motor siniso no sa kay na istorya ko kagabi ang tag-iya si Junel Bormeo. Bali kay Junel na siya ginahulam-hulam niya lang na sa kay Junel kay ang iyang motor na guba-guba bala. Kay amo na si Junel da tupaday na sila balay kay puro na sila baguhan. Daw sila lang na ang amiguhay nga duwada nga daw nag-close bala kay daw kumpari na si Junel nga sa iya bata nga sila mo na nag-close sila na Junel. I see. So may motor sa pero ang kay Junel ginagamit niya. Oo, kay daw amo na ginagamit siya sa uli kuno nag-obra na siya sing parcel, ga-delivery sa mga parcel. Amo na ang ginagamit niya. Si Michael. Si punong barangay Joel Haboneta, Bumbutsam. So mo na bin no sa part sa background karon ni Michael Kinson sa may barangay Tikod sa distrito sang La Paz. By the way, Bubutsam, no, kung balik-balikan ta lang ang ining na-captured karon nga closed circuit television. Based to sa pamilya nga posible nga baguhanon gid man ining si Michael Quezon dra sa lugar nga tiyang pagpati nila nga siya ni ang nagsugat dito kay Kenneth Limaco sa may lugar. Kay kun basihan naton diri ang gin suksok diri karon ni Michael Quezon, ang helmet nga blue, orange nga short, tapos nakatsinelas nga blue man, kag ang motor niya scooter type nga orange kag ang black ang naga-combine bumutsang. Nga kung basihan nato nagasanto ni sa narikabla dito sa pulis sa may Pabia, ang blue nga helmet, ang yellow nga blue nga tsinelas kag orange and black nga combination sa scooter type nga motorsiklo. Kag kun basihan ta bandri ang kuha sa closed circuit television, posible nga baguhanon gid man ini siya sa lugar kay antes ini siya nagsulod sa iskinita, nagpabangkot pa ini siya sa sagwa nga nagabaligya nga vendor, tapos nagdiretso dito sa may sulod no sa gym sang barangay. Ang time interval halin pagsulod ya kag pagwa nagadangat estimated na 2 minutes no ang gindugay sinidra sa sulod hasta nga nakita nga nagakasanay na ini sila ni Kenneth ni kag ginadrive ni Michael pagwa sa barangay nga nagliko pawala
heading sa may Barangay Taft North sa distrito sang Mandurriao. Pag dito, tiya mo na kung din abi sila nag-agi-bagid, basta nakadangat na sa may Barangay Hibawan sa distrito sang akon sa may Banwa sang Pabia. Mga ano ni oras ang kuha sang closed circuit television? Ang pagsulod 17:13, si ko ni convert naton 17 ni mga alas 5 na ni Bumbutsam. Ano oras na tabo ang shooting incident? I mean, ang shooting incident last past estimated past 6, no? Pero check ta di sa counter check ta gid sa confirm ta di kun ano gid exact kay may ari di sa blatter. Report alas 6:30. Alas 6:30. So 5:13 or 5:15 abi sila naghalin. Dira sa may Desamparados. Malayo ning Hibawan pa via Bumbudyo Maraw nga sarang iya makabiyahe ka mga isa gid ka oras. Sobra? Why man sa isa ka oras kay motor man lang dala nila pwede makalusot-lusot Bumbutsam. Hindi magid sila mapiktuan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, no? Hindi man gid kay ang kun alang tawon ta sa akon lang pag-obserbar ang pinakamalapit nga dalan dra sa may Mandurriao mo. Halindabi ko nahalin sinabi sa may Taft North, pwede sila maka-cross na lang diretso abi po sa may So before pa man sila nagpahibawan, Butselingon nga hindi lang sila malayo dira nga area. Mandurriao in Pavia lang. Posible. Kasi kung sa oras ang basihan naton mga alas 5:15 tulas nga nakita Bumbutsam mo. Tapos ang natabo abi alas 6:30. So masursobra sa oras. So mo pa nang ginibaluta kung bala may ginapitan pa ni sila sa sulod sang masursobra sa oras o kung nagdiretso sila kay kunang taon nato nagaulan man ang panahon sa natabo ning shooting incident. Kag ang traffic bala no sang salakyan. So parang reach out man diri kun bala may ginapitan pa or ano nga ang natabo kun bala may agid katuan kay naka-mention man din ang 100,000 sa diin sa sulod sa belt bag sa sulod sang U-box while naman sa ko sa belt bag or sa sagwa Bumbutsam pero na-recover sa U-box. Sige. So muna ang latest karon no sa sinishooting incident sa may Banwa sang Pabia, Iloilo. And it's si Bumbudyo Marvilla para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. This is the first time nga may insidente involving riding in tandem. Kag may mga recoveries sang plastic sachet or empty plastic sachet nga ginapatihan ti may mga shabu residue. May 100,000 pesos nga na-recover ang aton siniiyang kapulisan. Ang pamilya ni Kenneth nagapahayag nga basketball malang kuno ning iya nga ginobra. May kaso sa iya sining live-in partner sadto. Magluwas sina diri ti duway naman sila sang ideya pa kung ano ang ginahimo or engagement ni Kenneth Limbaco. Sabay naman iyan ni Michael Quezon nga kung saan ang belt bag niya ti nakuhaan sang empty sachet sang ginapatiya may residue sang illegal drugs or may mga illegal drugs pag dito. May 100,000 pesos nga kwarta suno kay punong barangay Joel Habonita. May mga nagpadulong dira nga pulis agud nga mag check sa kay Michael Quezon. May kantanan kuno sa iya sining probation.
Magabalikaw nga probation amo ining ginahatag sang huwes. Alternative ini siya sa pag impose ang jail sentence. Ginamando ining probation sandig man sa sirkumstansya kag seriousness ang crime or krimen nga ginahatag sang probationer or nahimo sang probationer nga ti ini siya ang nagakangay pa nga pabilin sa komunidad kag mga buhi kaupod sa iya sinimas kasilingan on certain conditions kag mayara sang period of time specified sang korte kag ginarpa-report ini siya sa appointed probation officer sa mga parole and probation officer bala nga ginatawag sa aton sini nga mga kabumbo. May previous case ining si Michael Quezon. O galing kiti hindi man mapatpat ni Punong Barangay Joel Habonita kay duay man sa kuno idea but may mga nagpadulong na naagod nga mag-chekyar sa kay Michael Quezon sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang pamilya Limbaco hindi kilala si Michael si Quezon. Pero ining closed circuit television footage sa aton sini mga kabumbo nagapakita lamang nga kilalahay si Limbaco kag si Quezon. Kay kadasig lamang mo. Minutos lang pagsulod sang motor, angkas dayon si Kenneth Limbaco kay Michael Quezon. Subot silingon, kilalahay ini sila nga duha kag may kadtuan sila nga duha. Now, sa diin sila abi makadto? Sa aton sini makabombo. Why man nakalisensya si Kenneth? Sa iya siniya nga pamilya nga may katuan lang kami sa amigo ko? Ang pamilya sa karon sa mga Quezon or ni Michael Quezon gani why man siyang may ginpagwa pa mga statement as of this time. Ang nabalaan lang ati kagi sobra construction kag nangin parcel delivery rider ini siya sa aton sini magkabombo. Now, tindi niya nagasulod ang na-recover nga illegal drugs kag dako nga balor sang kwarta. Kung time interval ang aton sini nga pag-istoryahan, las 5:15, las 5:13, las 5:15 biya ang ulihing capture sa nga closed circuit television from Desamparados. Nagliko sila assuming padulong sila sa Taft North area or maliko man diri sila pasambag going to Pavia. Mga alas 6:30 natabo ang pagpanglutang. So nagapati kita banwa nga may ginpadulungan ini sila. Purposely, transaksyon, may posibilidad or aton siniyang nga ginalantaw, may posibilidad, may mga transaksyon sila. Ano klase transaksyon ina? Granting for the sake of discussion kay may na-recover ng illegal nga druga. But hindi kita direkta makambal nga ang transaksyon nila illegal drugs. Pero sandig sa mga recoveries sa aton sin makapulisan, may illegal nga druga, may ginapatihan illegal nga druga, kag may dako nga kantidad sa kwarta. Granting for the sake of discussion, dakong posibilidad nga may gindilan or may gindeliveran ini sila sang illegal drugs. Tingagin luthangin sila Hindi naman lipod sa aton siniiya nga mga kabumbo nga waay kita diri subong sang may itudlo nga mga mayor puntos kon illegal nga droga nga aton sini nga pagaistoryahan. Mayor puntos in the sense nga for example, hawak ni Umel ang area sang Mandurriao, hawak ni Cham ang city proper. Kung butsilingon lang may mga busing-busing sa aton sini nga mga kabumbo.
ang gwa sini karon iya, daw nagakanya-kanya sila. Pwede siya makabaligya, kwa siya to sa stocks or items, baligya niya, i-deliver niya, so on and so forth. Tinga dako gid ang kantidad sa kwarta, pero ang na-recover iya nga ginapatihan shabu or illegal drugs, ang street value sini, sa aton sini iya nga mga kabumbong, street value sini 6,000 pesos lamang. Oh. Ti hindi ayhan nga may transaksyon ining duha ka mga biktima sa another group sa mga durugista man diri sa syudad sa Iloilo, kag didto ay sila nag-insindihanay or mayara sang lansihanay, or for example, abi, hindi priya, ang order ko simo, isa ka bulto, ara ng kwartaw, amo sila, oh, dito naman sa piyakyan niya, ang amo nang niya, amo siniyo, kaliwaay lang ta, daw anay lang ta, tipag daw anay, kulang ang stocks, tsakto ang bayad, ginlagas sila karon kagin pang lutang. Isa man sa mga ginalantaw naton basi kon ang mga durugista dire, nagakanya-kanya sila, kag sila man lang nagapinatsanay. Ti pero sa gihapon banwa katungdanan kag responsibilidad ini sang kapulisan. Nga pangdakpon ini sila. Ang una nga'y pabaybas ko, akong tutunlan kay kakatol. Seriously speaking, sa aton sinima kabombo, katungdanan ini sa aton sinima kapulisan, kay hindi kita ya maka-afford diri sa syudad sing Iloilo, nga himuon kita iya, nga killing grounds, or himuon iya, nga lugar, sang mga durugista nga ti gusto mag-umpisa maghimo sang ila sini nga pangalan kag diri sila yung mga pinatsanay basi madalahig kita diri karon. May inusinti magkaladalahig diri. Sa aton sino makabumbo? Oh? Ina kon illegal drugs gid man ang biyahe or ang mga sikrito nga engagements kag mga galawan ni Michael Quezon kag ni Kenneth Limbaco. Magluwas sina sa aton sino makabombo, ini makita ka siling nga rabirito kay wayman sa may nadula sa ila propiedad. Wayman sang rimalaso, abi, magluwas lang sa kaso ni Kenneth Limbaco sa iya sining live-in partner sa nagligad lang nga tuig. Ongoing ang kaso subong. Si Michael Quezon, parcel delivery rider. Pero amo gani na, may mga other nga mga natukiban man lately aton sin mga kapulisan, nga pati mga delivery rider nga ni, ang nangin subject na karon nga instrumento sang pila ka mga durugista nga mag-aakto as their courier. Oh? Tibasi balahalin sa haro, pahibawan pabiya ka paop, noy? Labang kaya sa amon teritoryo no wow? Diri pa kamo ya mabaligya, amo na dit basi kon inaway teritoryo man bla. Oh, lain man grupo das pabiya, lain man di Saro, lain man sa Mandurriao, lain man Smulo, lain man City proper. Kon may naga-exister gid man nga grupo, ti Police Colonel Joristi Coronica, Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez, sir, and Police Captain Glenn Soliman, panghusisaan nyo na ni ganaan, kagapang tik-tikin nyo na ni. Oh, sa aton sila mas maayo pa yung maunahan nyo ni mga sir. Nga mapangdakop ni sila sang sa magtiniruhay ni sila kaga masalabat kami amon ka mga armas lutang o kun bala. 47 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagapanumbalik banwa, way kunugin na baton o hindi magbatuno ni Mr. Nerio Luhan ang sulat
sang city government nga mag-conduct siya sang tawag si gani discussion kag traffic discussion kag 8-hour traffic discussion kag field demonstration kag ang alkalde hambal sa alkalde sinya kung may baybas kid man ginakondinar ko na iya kung sakiton ang subject. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumang oras. Sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moangkat. Ang bulan sang Marso tubtob Mayo tinsang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining nga mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdum nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog.
May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa Sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby kay Bombo Angel Tan. I-check naton ang balita ng gikan sa may Iloilo City Hall. Nagpangindi isang nakaligad si Mr. Nerio Luhana. Sa matter of fact, hindi naman siya gani magsabat. Pero may ginpost lang to siya sa Facebook. Ihanang pahayag sang aton sining alkalde. Kag si Mayor, ginakondinar ining anuman nga sahi iya sang pagpanakit during sa bypass operation. Mga balita sa Iloilo City Hall. Bombo Angel, please come in. Bombo Champ, hindi mamilit si Mayor Jerry Treñas kung hindi magbaton si Mr. Nery Luhan sang investigasyon o kung imbitasyon sini nga mag-lecture kag maghatag sang field demonstration sa mga traffic aids diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Treñas, iyang pahayag nga wala sang mahimo ang alkalde kung wala sang may ma-share si Mr. Luhan nga information man sa mga traffic aids diri sa may syudad sang Iloilo. So sa alkalde basi wala wala sang may mahatag ini nga mga just like mga bag-ong ay hibaluman para sa mga traffic aids diri. Kaga kung madumduman man sang aton mga kabombo, Bombo Champ, nga ang isa sa mga napilian o kung isa sa mga ginpapangalanan ni Mayor Jerry Treñas na strongest critic sa traffic management ang amo ini si Mr. Nerio Luhan. Kaga suno sa alkalde basi wala sang may ma-share nga ang head sang Provincial Information and Community Affairs Office sa mga traffic aids regarding sa trapiko nga mas maayo na lang nga hindi ini siya pagpiliton. Suno kaya kunlo mayara 2 to 3 ang strongest critic nga ginalantaw pa man nga imbitaron kag actually Bombo Champ naghambal ini si Mayor Jerry Treñas nga hindi ta kapuga sa tubig o kung hindi ta kapuga tubig sa bato. Amo nang exact nga mga terms kid o kung na phrase sa gihambal ni Mayor Jerry Treñas may kaangtanan sang siniman nga so party do hindi pagbatunon ni Mr. Nerio Luhan invitation. Actually ang ginatulod man ni Mayor Jerry Treñas subong ang o kung nagmando ini siya si Mr. Jack Cunlo ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office nga ipadayunon na lang ang quarterly training para sa mga traffic aids diri sa may syudad sang Iloilo. Yari atong pamatian mula Bombo Champ ang nangin pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Hindi naman to si Luan.
May ara, according to Sir Jack pala, Mayor, may ara ano 2 to 3 person pa nga nilalantaw nga strongest critic man sa... Depende siya. Why kami kakita na ni Jack do may family problem siya. Pero ang point ko, ang akong nga instruction siya to pursue ang training sa UP sa UP nga traffic bala department or something like that para sa LGU nga pakatuon lang diri kag diri patudloon, no? Second ang MMDA, so I will follow up those two sa iya. Wala mo na, Sir, Mayor, sa dates, no? Para sa quarter nga na... Way pa siya ka pabalo sa akon. Kung hindi siya, basi why man siya ma-share. Kung why siya ma-share, di ta siya pagpilitot. Hindi kita ka puga sang tubig sa bato. No? Bombo Cham, nabatian sang aton mga kabombo, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, may kaangtanan sang siniman nga indikasyon nga kung tani o kung sa city government kay Mr. Dario Lujan nga maghatag man sa iya nga mga insights, mga matudlo regarding sa sini nga 8-hour lecture training kag demonstration kung tani para sa mga traffic aids diri sa syudad sang Iloilo. All right. So sino pa ang padalaan? Do may pipila pa man to nga na-mention si Mr. Kunlo. Galing iti, why pa makahambal man si Sir Jack kay Mayor kung sanday sino ining iban pa nga mga persona mo Angel? Wala pa man so far, Bombo Cham, kaya siyang nagligad gid lamang na istorya natin si Sir Jack Kunlo nga under pa sa screening sa ila mga personnel sa daluman sa Public Safety and Transportation Management Office sa pag-check kung ang ining 2 to 3 nga mga personnel at 2 to 3 nga mga strongest critic ba sa syudad kaya padalaan nila kung tani ini sang letter man dala Bombo Cham apang until now nag-aaraman sila sa gihapon sa proseso sang pag-draft man sang letter kag gina-finalize nila ini Bombo Cham amo ina ang latest update as per Mr. Jack Kunlo. All right. And sa pihak na bahin bala Bombo Cham, naghatag sa sentimento si Mayor Jerry Treñas nga hindi niya pagkonsintihon ang anuman niya pagpanakit sa mga nagakalatakpan sa mga buy-bust operation diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Treñas, iya ginpahayag nga siya mismo ang nakaagi man mapreso kag hindi niya o kung hindi ini siya sugot nga sakiton ang kada madakpan sa mga buy-bust operation sang mga kapulisan. Suno kay Treñas, ang napatay sang nagligad sa Milanit, Bombo Cham, ang nakita sa body cam sang mga pulis nga nagbato ini siya. The reason why nga napatay man ni siya Bombo Cham. Sa investigasyon sa pulisan, base man sa report sang Peace and Order Council sa alkalde, wala sang identified drug lord diri sa may syudad so far Bombo Cham. Dugag pa sa alkalde, aktibo man ang mga kabaranggayan o kung mga barangay officials sa subong agud nga mag-identify man kag magbantay sa tagsa nila ka mga lugar sa mga o kung pasa man sa listahan sa kapulisan na tinong ginadudahan o kung ginalantaw o based on observation nga related sa illegal nga droga kay sadto suno kay Mayor Jerry Treñas nga nagareklamo ang mga barangay officials nga naga-report sila sa mga kapulisan apang wala sang lihok nga ginaobra ini regarding man sa ilang report. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas Bombo Cham sang aton ma-interview. We will not tolerate nga sakiton ang mga nadakpan, no? Balaan nyo man na, siguro ako nadakpan man sa una. Himay lang, wala ko ito na sakit, no? Madumduman ko pa pag inakuhaan man kami litrato to nga may numero ka bala. Pagkuha sa akong litrato, nag-smile ko yan. Nakigan pa ko sang pieces. Nga nga, smile ka. Smile ko yan mo. Muna yan, basta, dibla. Pero ay magamit sakit. The worst that happened to us when we were in Bikutan, sa kaagahon, nagapalupok sila sang Armalite, though psychological blood. Basi, sulod sa ulo naman, basi kami nadason. I will not tolerate, no? And if there are complaints, please give them to me. May isa nga napatay, I was told, gin-conduct ang operations, may body cam, nagbato siya. May ara, that was captured. Amo to nga napatay siya. Ang kalamanan naton nga operations, if not all,
covered with body cam. Parang may protection man. Last year pa ko nagpatawag na ang report sa ako nagasaka, no? I do not know. Ngambal permisang pulis ako no, ay diri isang drug lord nga po. And ginahambal perming halin sa isa ka lugar dito sa Piak. Pero I do not really know no kung may ari na diri identified nga drug lord nga diri sa city. Sa last namon nga meeting sang Peace and Order Council kag sa ikadak why sila gin-identifying drug lord. Ako lang yati nanugunan ko sang isang bata pa mag-interest sa drugs di bala naman. Ang iba karong man pero ang iban daw nabudlayan gid magbalik sa sosyedad no. Let us just try to study other means. Ang isa sa unang naobra namon sa upod sa PIO galibot sa mga schools no kay tiara naman ang schools. May isa man kitang i-focus ang mental wellness no, mental health, mental wellness kay sang isa to ka semana may isang nag-suicide 58 years old no? So maybe we should do more especially for that. Ang barangay officials have been very already very active when it comes to the identification of the alleged drug pushers in their localities. And amo ni ang resulta na nga nagadamo na subong bypass kay halin ni ang information sa kalabanan sa field na nga daan. Very, very active na aton nga daling naglikramo to sila sa akon last time kay ti sige la report daw ay magblaga katabo. Ti subong ga report sila may mga nagasunod dahil nagakulatabo. Bombo Cham, nabatian sa aton mga kabombo, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas may kaangtanan sa nga siniman nga pag o kung hindi siya magkonsente regarding mandi kung may mga issues regarding sa pagpanakit man sa mga kapulisan sa mga nagakaladakpan sa mga bypass operation diri sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiriotan na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Buwas na lang taguro mga padayon sini Bombo Bel. Standby na kamo kay Tita Regine no kay do idigid pag tugutan sang tutunlan ko. Anyway, sa aton sini mga kabombo iban nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sini sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko pod sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang mananayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sang bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na maghatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiun sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmer
Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagana lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo,
pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kaglit. Mga kabombo, this is Tita Regine and I welcome you all sa kahapon lamang program sa last day. Yes, last day na gid para sa bulan sa Pebrero, and so far, kumusta man ang nangin February month ninyo? Nangin very significant, nangin very memorable, daw may i-add gid kamo sa inyong memory bank. Well, I hope napunaan sang mga maayad-ayad, masinadyahon, kag mga very meaningful nga mga experiences, especially sa inyong love life. Ang ini nga bulan sang Pebrero, nagkatapos na sa subong nga adlaw. Kag since wala man sa February 29, sa mga nag-birthday dira, February 29, you have a choice between 28th of February and March 1 to celebrate your birthday. Or if you like, kung medyo nakadawa-dawa, pwede man 2 days nga pag-celebrate. Hari lang kami din. February 1 or February 28 or March 1. But anyway, for this afternoon, welcome pagid ka mo mga kabombo. Padayon kita sa pagdulong sa mga beautiful stories courtesy sa aton nga mga letter senders. And ginapasalamatan gid nato ni na sila tanan. Of course, ikaw man, kung wala pa ka naka-share diri sa KLP, palihog na lang. I-email lagi mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga i-sulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street.
Iloilo City. Let's get settled and be prepared to enjoy this ride. Kaupunin yung si Tita Regine again. Welcome sa KLP. Here's Adrian Vicencio from the Bomba Music Festival. Kiss Broken Hearts. Goodbye. Good afternoon. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Yes, guys, broken hearts, goodbye. Say goodbye na, no? Sa mga broken hearts ninyo dira, timing gid banong tapos ng bulan sang Pebrero. So mayo gid pagsulod sang bulan sang Marso, medyo manayanaya ang aton nga guya. Ani na mga kabombong, ating first story for today and specially requested to be read today, February 28, New B ini siya, kundi ako magsala. Martyr Girl sang Iloilo ang tag-iya sang sining sulat. Nagasiling Dearest Inday Regine.
Mayong hapon. Sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo, ilabinagid sa imo in the Regine. Ang akon kasaysayan, hindi ko gid ini malipatan. Tub-tub ako nagkakabuhi, ang ini mga nagkalatabo sa akon nga kabuhi. Nagsugod ang akon kasaysayan sa akon nagpamana sang tawo nga irresponsable. Wala sa plano ko magpamana. Kaso, permi ako ginasunlog nga laon. Kay 35 anyos na ako. Sa 5 kami nga mag-utod, ika-5 ako, kag puro gid kami laon. Tigulang na si nanay, wala umagad, wala bayaw mga utod ko. Gani, sang may nagpangaluyag sa akon, nagpasugot ako nga magpakasal sa bana ko subong. Wala man gani ako nagsabat sa iya nga huo, basta may bana na lang ako, kag may umagad na si nanay. Wala pa kami nakasal, nabalaan ko na ang ugali isang bana ko. Gintaya ako akon kaugalingon para hindi nila pagyigutaon ang amon pamilya nga puro laon. Ginkasal kami sa kasugtanan sang amon pamilya. Tapos kasal, gindala ako sang bana ko sa ila lugar. Ginpatindugan kami balay sa ila tupad sang ginikanan niya. Kay permilan siya hubog, nagasugal, kag nagabulang. Nagligad ang binulan, nagpamanila ang bana ko, gindala niya ako. Didto kami nagdayon, sa balay sang iya utod. Nag-obra siya as electrician sa Makati, sa tag-as nga buildings. Kada gabi, nagapauli pa siya sa San Jose del Monte. Pasado 10:00 na siya sang gabi, kag makaabot. Ginahulat ko siya. Talagsa lang nga gabi, nga hindi siya hubog. Budlay daan sa kalsada, damo adik sa dalan. Pagpanaog niya, highway, malakat pa siya. Pasulod, kag lapit guro, half kilometer, kag makaabot sa balay, sang utod niya. Isa ka bes, gindala niya ako malagaw sa mga utod niya. Nagasakay kami sa bus, siling sambana ko. Dira kami na nagaubra sa mataas nga building nga na. Tama kataas, in the Regine, sa Makati. Sugod sad to, hindi na ako katulog magpamensar. Kung maatrasar puli ang bana ko sa gabi, wala ako gahalin sa bintana sang hulat sa iya. Nagligad ang isa katuig. Ginsaylo sila sa Calamba, Laguna. Sa electrical siya gihapon, sa isa ka subdivision, dito siya na-assign. Nagsaylo kami sang bana ko didto, kag may ginadayunan man kami didto. 15 sila katinawo nga gindala didto. Kuryente lang ila obra. Tawhay tani obra nila kaso pahubog siya kun gabi. Kun adlaw nagaobra. Tama kaimunan. Kung makita niya ako nga nag-iistorya sa lalaki upod niya, imunan niya ako. Buyayaw ang maagom ko. Kung sabton ko, sumbagon niya ako. Kada simana, in the Regine, nagatago ako kwarta. 10,000 pesos na tani ang nasuptan ko. Pero, isa ka Domingo, tama siya kahubog. Ginpangita niya ang kwarta sa bag ko. Nakita niya ang pinutos ko nga kwarta sa idalom tape dalom bag. Tigindala niya tanan, puro 1K, ang 10,000. Gindala niya sa bulangan. Ginsundan ko siya, wala siya kabalo. Nga ara ako sa unhan lang niya. Tag-1,000 taya niya. Naubos perde ang 10,000. Nauna ako pa uli sa iya. Gabi na kag makaabot siya sa ginadayunan namon. 3 kilometros ang kalayoon sang bulangan sa amon ginadayunan. Pag-abot niya hambal ko, daog, sabat niya, perde. Daw wala lang sa iya. Sugod sad do, wala na ako nagatago kwarta sa bag ko. Kada Domingo, kung maninda ako, gapatago ako sa Calamba Rural Bank sa tinda. Wala kabalo akong bana. Abi niya, wala ako tinago nga kwarta, kay ginapangirido ko kuno. Permi niya ako ginabuyayaw. Gahipos lang ako, kay ginatipid ko ang kwarta.
Isa ka bes, ginlakat ko pakadto sa tindahan, Kalamba, para nga makatipid sa plete. Higad karasada, puro ina katubuhan, tag-as na. Sa nagalakat ako, may tawo nga nagadalagan sunod sa akon. Nagsulod ako sa dabong nga mga tubo, kag magkamang pabalik, hinay-hinay lang ako. Ang tawo, nagalingas-lingas, kundi ina ako. Sige dalaga niya. Mayo, nag-abot ang mga pulis nga nagalawgas sa tawo. Kag may tricycle nga naglabay, nagwa ako sa katubuhan, kag magsakay. Hambal sang driver, may ginlugos gali ang adik sa pihakalye, kag amo nga ginalagas ang pulis. Sugod sadto, wala na ako nagalakat, kun maninda o kun magsimba ako sa Kalamba. Abi mo, Inday Regine, handom ko gid nga magkadto sa balay ni Jose Rizal sa Kalamba. Kag nakita ko didto sa sulod balay, mga gamit ni Rizal halin sang gamay siya. Tanan makita didto. Nakita ko man ang bubon nga may timba. Kada Domingo, nagasimba ako kag maninda sa Kalamba. Nagligad mga binulan. Nakita sang bana ko ang tawo nga nag-hold up sa ilabalay. Dira siya nagaobra pamanday. Ang bana ko nagaobra sa electrical sa dira nga subdivision. Hambal sang bana ko, mapuli tani kita kag isugid sa iya tatay ko no nga nakita niya ang tawo didto. Problema, wala kwarta. Yambal ko, updi ako mapakalamba kay makuha ako kwarta nga ginpatago ko sa bangko. Magawad kita dayon tickets ta. Yambal ko, kung wala maging perdi sa bulang ang 10,000, dako tani kwartata nga dala. Te, sobra lang 3,000 ang napatago ko. Nagpuli kami sa ila lugar. Kaginsugid sa tatay niya ang tawo nga nakita niya. Hambal sa tatay niya, 20 anyos na ito nga natabo, kagpatay na ang magulang mo. Kung ipadakop ta ang tawo nga nakapatay sa iya, hindi naman mabuhi utod mo. Hindi, Regine, wala na nagbalik ang bana ko sa Manila. Nagpangabuhi kami sa ila lugar. Nagapamugon, tapas mais, nagaabono, garab, paray, hilamon, tanong tubo. Tama o galing, kaimunan bana ko. Kung buligan ako sa hinabdos niya, imunan niya. Kung masimba ako kung Domingo, hambalo na ako, dugay si mo magpuli. Di ka mo nagkadtos ang kirido mo nga pare. Ay sus Ginoo. Isumbagon niya dayon ako. Sa may bata na kami, bana ko, nagaobra sa uma. Ginapatulog ko ang lapsag kay ti masagob ako sa tuburan. Nagadalagan ako pakadto pabalik, bit-bit ko 2 kagalon. Sa nabalaan sa bayaw ko, nga ginabayaan ko ang bata, ginakigan niya ako. May natabo ko nung sang una, ginbayaan sang nanay ang lapsag. Pagbalik niya, wala na atay ang bata. Kaginabutong sang dako nga pispis ang tinais ang bata. Ay grabe. Nahadlok ako. So kada magsagob ako, ginaputos ko sa lampi ng bata ko, kag ihigot sa liog ko, kag magdala. 2 kagalon nga tubig. Bana ko, mayuman kung hindi kainom. Kung hubugan ni, ulog tasan gid. Hasta mag-aga nga buyayaw niya sa akon. Ginatabunan ko lang na piniod nga lampin ang dulunggan sang bata para hindi makibot sang gahod niya. Makapila ka beses, pagabot niya halin sa uma nga hubog, ginahunos niyang binangon kay patsyon niya ako. Siling ko, may tuko sa ibabaw. Pagtangla niya, ginagaw ko ang binangon kag ihaboy sa bintana sa hilamunan. Ginsumbag niya ako kay wala na siya binangon. Kaagiman, ginauyatan niyang binangon. Tama siya kahubog. Nag-agaway kami kay patsyon niya ako. Hubog mo. Tanan nga santos, mga anghel, ginpangayuan ko sang bulig. Maayo kay naagaw ko, kay ginlubag ko ang kamot niya.
Bala ka. Mas maayo mo na sa sapatsyon mo ako. Kung kaisa akong magmaoy gani bana ko, dito kami sang bata nagatulog sa balay kabayaw ko. Ginabayaan na mo ng bana ko sa balay. Abi mo hindi, Regine. Damo na nga binangon ang nahaboy ko kada magmaoy siya. Gabakalan siya liwat binangon. Mayo, wala lang ginasupukan sa mga utod niya kung magmaoy ang bana ko. Ginatawag nila ako nga martir, kay ginaantos ko ang ginahimo sang bana ko. Para wala talom nga makita bana ko kung mahubog siya kada gabi o kung adlaw, hubog bana ko, ginatago ko na hasta tinidor. Kay kaagi na, hasta tinidor, tuslok na sa liog ko. Hamak mo, tuslok ko na liog ko. Isa ka bes, naninda bana ko. Nagluto siya pansit gisado. Sang maluto, nagkaon sila sang bata. Wala ako nagkaon, kay nagsunggod ako. Pagtapos nila kaon sang bata, ginubos ko haboy sa bintana ang pansit ay kanugon. Gatulok ang bata, pero siling ko, maluto lang kita liwat. Hasta kaldero, ginhaboy niya. Sang isa kagabi, nag-inom sila sang bana ko sa may balay sang may birthday. Alas 10 na sang gabi, kag makapauli siya. Nagsaka pa siya sa niyog nga sanggutan, dala salod suludlan tuba. Kay hubog, pag abot niya sa ibabaw, nahulog bana ko dala salod. Gingkatuan namon sa bata, kag nakita namon bana ko, nagtupa sa higo sang baboy. Kay diri ginagaid ang baboy sa idalom sang sanggutan. Naghabok tiil niya. Gindala namon sa balay kay ginbasyahan ang higo sa lawas niya. Kaagi man, December, hubog siya. May dala siya nga nagapongpong na bala nga rebentador. Sindihan niya kuno. Susulod balay siya mapalupok. Gintos maw ko sa balde nga may tubig. Naakig ba na ko eh. Sang dako nagawa ang bata, kung magsagob kami sa tuburan, ginapahapa ko sa likod ko ang bata, gauyat sa liog ko. Ako nagadala 2 ka containers. Amuman kung mapaharab ako karbaw, ginasabit ko sa kilid ko ang bata, kag mauyat kalat or higot sang karabaw. 11 kabulan na ang tinday sang karbaw ko. Wala kapuli ba na ko sa sugalan na agahan. Pagkaaga, nagpuli siya, ginguyod niya ang tinday ko. Ginguyod niya ang tinday ko, dala sa ihawan. Paghalin niya, naghimos kami sang bata, kang magpuli kami sa amon lugar, kung mapuli ang bana ko. 8,000 ang bilisang tinday. Ginkuha ko ang 4, kag nagpuli kami sa amon. Nataka na ako mag-ugtas. Nagapauli man kung kaisa bana ko, pero mamaoy lang, kag mabalik sa ila, kay hindi ako mag-upod sa iya puli. Nagligad ang tinuig, wala gid gabalhin ang bana ko. Nag-graduate na ang bata sa elementarya, kag ma-high school na siya. Ako lang ang kapangita paagi, para may allowance ang bata kada adlaw. Kag nakatapos man ang bata ko sa high school, nagpahuway siya 3 years. Ang bata ko nag-obra sa tawo. Pag gusto na niya maeskwela sa college, maobra ako sa tawo. First year college, pag second year college niya, nagpuli ako sa bana ko ngayo bulig, kay nag-obra siya. Ako nagapamugon, tanom lubi, abono, tapas mais, kag hilamon. Kada Sabado, sweldo ko, ginapadala ko sa banwa. May madalom kaglapad suba nga tabukon. Kung may tawo sa suba, nagapadapit ako tabok sa suba. Kung wala, gatabok ako mag-isa. Makapila ka beses inday, natumba ako sa tubig. Basa bayo ko kag bag. Kung galakat ako sa karsada kag may salakyan, nagapanago ako sa kundiin nga palipdan. Kung makalabay na ang salakyan, lakat naman ako pabanwa para maghulog kwarta sa bata ko.
Lakat naman pauli, 6 kilometers. Ay, grabe. Makapila nga beses ina. Kung galakat ako sa karsada, padulugan ako sa salakyan. Hambal ko hindi ako magsakay, kay may hapitan pa ako. Ang batuod, wala Kung kaysa maduplay ako sa dalan, kapoy kagutom ako. Sang 4th year na ang bata ko, nagdungol ba na ako? Sweldo niya, ginaabusar niya. Kung hubog, ginabuyayaw na ako. Kaya wala ako obra. Sweldo na, ginapadala sa bata. Kagin pangita niya, wala na. Ginsumbag niya ako sa liog, kagawi ko. Gintawgan ko utod ko, nga sugato nila ako. Sa diri na ako sa amon, ako na ang nagapangita allowance ang bata. Agyan, wala ako kapadala kwarta. Wala ka pamahaw bata ko. Nagturong mata niya sa eskwelahan. Sa kaluoy sang Diyos, nakagraduate man bata ko sa college, 4-year course. Nakaobra man dayon. Subong, may bana kag bata na siya, kag may obra man sila nga duha. Ang bana ko, naghagan-haga na sa bisyo niya, kag inom. Ambal ko, kung hindi ka magbago, ikaw man gyapon ang kaluluoy sa ulihi. Kung san ulang mag-inom, ginatipid na niya iya kwarta. So, tub-tub lang diri in the Regine ang ako niya kasaysayan. Tago lang ako sa kay Martyr Girls ang Iloilo, kag PS. Pasensya sa agi ko kay senior citizen na abi ako. Paliw basa sa February 28. Thanks, Tita Regine. Well, siguro, Marty, your girl, every now and then, ginapamangkot mo man ang kaugalingon mo, no? Did you make the right decision? Inchakto ba lang ang imo desisyon nga magpamana? Because ang reasons ang imo nga pagpamana is first, hindi kaluyag. Ngayagutaon ang inyo pamilya. Nga puros ka mo, mga linyada sang mga laon. Hambal mo, that's your term. And so that's why you felt pressured nga magpamana, no? Kumbaga, para nga ma-break ang ina nga spell kag ang malain nga paglantaw sa inyo. Kung ako lang ang palantawon, anong problema da? Di ba? And then, naman na ikaw sa isa katawo, nga damo ka na nga daan nakita. May mga warning bells, may mga very obvious, no? Nga mga ginahimo niya, may ara ka na idea kung ano siya, kag kung ano ang iya ginapang obra, sa wala pa ka mo nakapakasal, but yet, you decided nga magpamana just for the reason nga gusto mo lang, no? Nga hindi ka mo mag-straight, nga puros ka mo L. At least may isa man lang nga makapamana sa inyo, kag ikaw ina. At least, ang pagpamana mo, may umagad na hambal mo ang imo nga iloy. Ang wala na galing, no? What a price to pay. Because in the first place, ginaako mo man nga daw wala man kamo ti relasyon, daw wala man kamo sang manami gid nga pinagsamahan before kamo nga nagpakasal, daw wala ka man gani sang balatyagon pa sa iya, no? Sa nagpakasal ka mo nga duha. But then, because naging desisyonan mo, and then nagtululuhaw na ang mga warning bells nga nakitaan mo na, kag ang mga signs nga nabalaan mo na. And so, it's like you allowed yourself, no? Nga pabudlayan, nga i-torture, kag ti ginsuong mo gid the kind of life that you are having kaupod sang imo nga husband. Usually amo na, no, mga nagkakalatabo bala, mga asawa nga nag-share diri sa aton sa ilang istorya, ang ilang mga bana, mga palahubog, mga palabisyo, palasugal, nagabulang, muna, no? Tapos ulihin na lang nga magbago ang sa imo yung worst because ginapaamana niya pa kaya mga black eye, kay tiginasakit ikaw niya, tapos grabe mangimon, grabe magpato-pato, kabudlay, no?
So, grabe ang imong nga pasensya, as in, ginubos-ubos mo gid, no? By doing that, kumbaga, no, gin-try mo man nga magmangin maayo ang inyong nga relationship. Ang nami lang dira, no, nga you were able to keep ang inyong nga family intact. Although there was a time nga do hindi ka nagid makaagwanta, nga ginbiyaan mo man siya nagpuli ka sa inyo lugar. But okay man, ginaalaw mo siya nga kung luyag niya magkadto dito sa inyo, ara man, kakadto-kadto man siya, pero balik siya sa inyo nga balay, kay ti hindi kayo mag-upod-puli sa iya. So I know, by doing that, gusto mo man kuntani, no? Nga patilawon bala siya, para nga mabalaan niya man nga mas pilion mo nga magamo ang inyo nga pagpangabuhi, nga hindi ka na lang magpaymuyong sa higad, way lang nang nabala inom, kay ti okay lang na kung mag-inom, tulog dayon, pero ti siya nagamaoy. So grabe nga huol. And imagine, ang imo nga anak, you have to carry the child nga para magpanag-ob. That means hindi na siya gani makapanag-ob, hindi na siya makabilin tubig para nga gamiton mo dira. Ikaw pa? Tapos pila pa lang tuidad, binulan pa lang imo nga bata. Utod gid man, hindi pa man na pwede, dapat nga biyaan ng imo nga bata. Pero siguro sulod sa ulo sa isip mo, no? Timano ako be? Kay damo siguro lugasan, damo lalabahan. Di sino mahulag. Kay ikaw lang isa dira. So grabe ang mga pag-antos. Grabe ang imo nga experience duyo sang imong nga husband, but you were able, no, to endure everything. Kay gusto mo, no, nga ti siguro kompleto ka mo kag because may bata na, gusto mo man nga ara ang imong husband para kompleto ka mo, may nanay kag tatay ang inyo nga bata, pero ti amo lang na ugaling, no, do wala sang katawayan ang inyo nga panimalay and everything nakitaan sang inyo nga bata. But nevertheless, ginapatilaw-tilaw mo man siya, ginatagaan mo man siya sang leksyon, pero naguntat gid man, no, ultimately sang nagbatsyag na sa iyang lawas. Ay nako, ang mga lalaki, mga bana nga nagapaugta sa mga asawa, nagapahubog nga ulaton pa, no, nga magbatsyag, nga hindi na lang bala magbag-o sa early part. Para nga ti kanugon sa mga tinuig, kanugon sa mga tinion, nga ti kung tani nag-enjoy pa kamo together as one family. Nag-enjoy kamo as a couple. Nagbuligay kamo bilang nanay kag tatay sang inyo nga anak. Pero ti ulihin na, no? Pero at least okay na lang na bisan medyo ulihin na nagbago. Sang sa wala gid, no? So while he's still around, sige, give him the chance to show nga kaya niya manggali ka magbago. And sige lang, never too late, no, to start all over again. Wala na, wala lang inyo nga bata, kay may pamilya naman siya nga iya, pero sige na lang, no, mangin good lolo man lang siya sa iya nga mga apo, kag mangin good husband na sa imo. Wow, to di man gali, no, nga ti daw doa nga yan gid ang martyr girl nga imo nga code name, pero sige lang, no, for the love of your family, you're able to endure it, and ikaw ginpanindugan mo ang imo nga gindesisyon sa imo nga kabuhi. I hope nga subong bawing-bawi ka, ha, bawi gid ikaw, mangin malipayon ikaw and do the things nga gusto mo man kuntani, no, nga himuon bilang isa ka family, himuon ninyo bilang isa ka couple, bilang mag-asawa. Now nga sober ng imo nga husband, now nga ti nagbago na ang imo nga bana. Mr. Husband, kabay tuloy-tuloy na ha, palanggaan na ng imo nga asawa. Enjoy the time that you are still together. Salamat gid sa imo, Martyr Girl, sang share mo diri sa KLP. 45 minutos makalipas ang alas 2. Magkapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Here, lo sa mahimo nga tuga. Salan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una,
Hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein,
Ganang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa Ang letter din ni Jesus, which I promised yesterday, nga basound ko today. Mati kita ha, may social relevance. Dear Tita Regine, a pleasant afternoon sa imo Tita Reg, kay sa tanan nga mga KLP lovers. Tita, my letter is entitled No Parking. Diri sa amon lugar, madamo pa ang salakyan sa alagyan sang sa tawo. Tungod, may ara tita, isa ka tawo pero 3 tricycle, 2 salakyan pero wala parkingan. Sadya tita, kung nagalakat ka, hindi ka kaagi sa sidewalk, kay sa dalan ka nagaagi. Tapos kung galakat ka, singgitan ka sang driver, chay, sa sidewalk agi, pahigad. Paano ka kapahigad? Kay may mga tricycles ga parking, may car nga naga-parking. Kaagi ganit tita, kay gaulan, nasagid ang pants ko sa kariton sang tricycle. Tita, puno kakalapok. Nahiguan ang pants ko. Kung mag-clearing gani tita, nagasala na sila tita, kundi nila taguon ang ilang salakyan. Pagkatapos, balik naman sila. Tita, ginabantayan lang nila ang nagadakop kung wala na. Diri sa amon, kay ang sister-in-law ko, tita, may duwan siya kasalakyan, pero may parkingan na sila ya. May ngala na gid ang gate namon sang driveway, no parking. Pero kung magwa gani ang cars ng sister-in-law ko, ay nagaugtas na siya. Kay may naga-parking na sa gwa. Pag hindi mo pa makita ang driver, kay kundi in galagaw. Kung kisa double parking pa na tita. Ano pa? Gakos ang traffic. Kung aga pa, ara na ga-parking ang mga tricycle, magpungko na sila sa ila tricycle sa higadalan kag magpahubot sang sigarilyo. Kag kung mag-agi ka, gulpi lang magbuga. Ti, igo kag idaklo mo gid ang millions of germs nga ginpagwa niya sa nostrils niya. Ti mayo kun may mask ka. Amo na tita nga wala gid ko gakakas sang mask ko kun magwa ko bisan magkadto lang sa tiyangge. Kay miyara nga ubuhan ka, wala pa nagapanabon. Di, amo lang na ang ma-share ko tita. Hindi, mo man na sila matadlong. Kay ikaw, paakigan. Yang imuon ta, halong lang sa paglakat, para nga hindi masag-iran sang salakyan. Wear always sang face mask, kag love our environment. Always seek the guidance of the Lord to protect you. So till here na lang, tita. Napisan na naman ako sa pag-obra ng letter. Kaghalong gid Tita Reg, keep safe always. God bless us all. Proverbs 13:3, be careful what you say and protect your life. A careless father destroys himself. Proverbs 13:20, arrogance causes nothing but trouble. It is wiser to ask for advice. Proverbs 15, a gentle answer giveth anger,
but the harsh one steers it up. Respectfully yours, Jesusa. Well, Isusa, thank you very much, Gid. Again, share mo sa amon sa sining hapon, and what you shared is so honest. And it's so real. Ugtas is real sa mga salakyan, kabudlay, no? Pero kung tani man lang wala, no? If each one of us is very conscious and very concerned sa welfare naton tanan-tanan, not just think of ourselves, but think of others also. So, hindi lang, no, ang convenience ta, ang aton nga panumdumon, kundi ang convenience man sa nga iban. And if you can only be law-abiding citizens. Tida ko ginaiya nga problema until now, no? It's still happening and still going on. Problema sa mga parkingan, traffic, sa diin man nga bahin sa Pilipinas, and ang mga parkingan na balano sa mga barangay. I have seen some barangays kitid-kitid nagidya ang dalan, tapos ginaagyan sa mga salakyan. Doon naraman niya sa higadalan ang mga tricycle, ang mga motor, ang mga auto. Maglabay ang mga tricycad nga may sakay nga mga tao mapauli sa ilabalay. Dutanay gidya tapos kung ikaw naman niya ang nagalakat, feeling mo safe ka, no? Kay tinagalakat ka sa ali, ay gali kay may masugata ka or ara sa likod mo, hindi mo mabatsagan, no? Tapos ikaw patuod ang akigan, pahigad. Tining ka pa nga higad, bimakad to. Tapos may ara man na, no? Nga, basta, ang ila lang nga convenience, ang ilang panumdumon, kung magwa sa driveway, hulat kada iya kung san o siya makahalin, bala kada, no? Kay basta siya ang agyan niya, amugid na iya. Ikaw, kung ada ka sa likod niya, hulat ka. Kung ano oras siya magalindira, ay ka nami. Kung tani lang gid, no? Kagkita tagid na, like say, dira sa may super ayuan, kung may check-up, kag tapos may limpyohanay dira sa sinaga area, buka namin namin gali tulukon, kawan-hawan gali sa lugar kung wala sa may nagapalarking left and side nga mga salakyan, tinami gidya, no, kung mahawanan. Pero after sang dakpanay, after sang check-upanay, balik naman no, like kumbaga ang buli lang sa mga auxiliaries ang ilang ginabantayan. Tapos ngita naman sang ilang mga parkingan sang ilang mga salakyan. Puntani, no, nga may kumbaga may ngipon ang aton nga mga lawmakers nga masituit gid nga ina nga lagi, no, nga i-clear ang aton nga mga dalanon, and then ang mga tao nga may mga salakyan dapat they have to be responsible. Kaya ang importante gani dira ya, dapat kung may salakyan ka, may ara ka nga parkingan sa inyo nga balay, no? May ano na tawag nga ni? Garahe, may garahe ka sa inyo nga balay. Subong sa dito sa Metro Manila, hindi na allowed, no? Like say magpa-construct ikaw sa nga balay nga wala ikaw sang garahe nga iupo dira, hindi na ina pag-aprovan. Diri sa syudad sa Iloilo do amo man sina, no? Pero timiyara gid gyapon, may garahe tuod, wala man ginagarahe dira sa sulod sang balay ang ilang salakyan sa sulod sang garahe, kundi nga they would still choose nga ti dira sa dalan. Ang iban gani kabudlay kay lilikuan mo bala, alagyan mo ti dira man niya nagapark. I know. Tamo gid yung mga istorya kung parkingan lang, no parking ang pag-aistoryahan. But anyway, thank you so much gid sa imo Jesusa for bringing this up. I know, damo gid siguro ang gahuo-huo samtang ginabasa ta diri ang imo nga
istorya sa kahanginan. So salamat gid and salamat sa inyo tanan mga kabombo for this afternoon, for the stories nga gina-share ninyo diri and for always being there and joining me every afternoon diri sa Kahapon Lamang program. And so again, for your own stories nga pwede gid nga ma-share diri sa KLP, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat. Siyempre, obnanay liwat kita buwas. See you tomorrow. Sa gyapon ninyo alagad si Tita Regine. Good afternoon and God bless.